Subong sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga tagpalamati, no? Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa kag petsa 13 na kita sa bulan sang Disyembre 2021. And it's 12 days to go na lang mga kabiran. Kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Paskwa. At 12 days to go na lang kag magaselebrar kita sa adlaw sang Paskwa sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Susubong iya nga aga ng mga panguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan subong sa sining Lunes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. No? Una kita sa mga panguna nga mga balita local, lights on ceremony, no? Driya sa aton sa may lights on ceremony nga patigayuno, no? Driya sa may Bacolod City Public Plaza, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Way untat na gid ang mga lights on ceremony, no? Driya ang 95,000 ka mga Christmas lights mismo sa may Bacolod City Public Plaza kung sa rin karon sa gabi patigayunon ining lights on ceremony matapos ang tinalikdan no sa Bacolod City Government Center kag subong man sa dugang pa naton iya nga mga balita dugang naton iya nga mga balita no nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga mga balita nga aton iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan hibaloon naton sus mga magkatuhay ini no nga mga shooting incidents no nga nagnunta driya sa aton driya sa may syudad sa Bacolod do ning biktima sang kritikal ni subong matapos nga ginuthang sa wala pa makilalaan nga suspetsado. And then, sa piyak nga bahin may shooting man to nga nagluntad incident sa may Banwasang Calatrava kag isa pa gid iya mga kabiran sa shooting incident nga nagluntad man sa may syudad sang Himamaylan. Puwerte, no? Sige, no? Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo dugangan ta pagid pilata ka mga nagapanguna nga mga balita magapakig-angot kita sa aton iya nga mga bombo correspondents. Sa subong iya nga aga, kay manti didto sa luwas sang pungsod, puwerte man, no? Damo ang mga balita nga aton iya nga tutugan. Like subong, dugay-dugay, magapatigayo na iya mga kabinan, no? Sang Miss Universe 2021. Kamusta? Anong pinaka-latest update dito iya sa may Israel? Na magapakig-angot man kita iya mga kabiran sa aton iya nga bombo correspondent. Kag subong man ining sa aton iya nga mga kabombo. Good luck sa pambatos ang Pilipinas, no? Sa matahom nga kandidata naton iya mga kabiran sang pungsod Pilipinas. Sa aton iya nga mga kauturan kag aton nga mga kabombo ang aton nga update sa kay Beatrice Luigi Gomez. Makuha niya ihan ang corona. Kaangay sa aton nga mga previous queens na nga mga nakoronahan bilang Miss Universe. Sige, kag subong man sa aton iya nga mga kabombo. Sa dugang pa naton iya nga mga nagpanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan. Dugang pa nga mga balita. Speaking iya mga kabiran sa luwasang pungsod, no, we will be having an update sa sining kwanman natabo no nga grabe man tornado particular dito sa Kentucky pero sa mga kabombo naton mayara kita sang bombo correspondent direkta iya mga kabiran man sa USA sa may Illinois sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. No, we'll be having an interview ng pinaka-latest update, especially sa nagluntad iyang tornado. Grabe, no? Imagine na bala, ang mga bombo correspondents natin sa Amerika, itong ginapakingungutan natin, grabe. Ang ining
one of the worst, over 100 people nga mga nagkalamatay, no? Sa aton nga mga kauturan, sus, puwerte. May mga nagkalatrap, no? So kalabanan gid abi sini, no, sa sining tornadoes nga nagaluntad, no, sa Midwest sang states, no, sa Amerika. So kay because ang ilaman nga topography, no, prone gid na sa tornado man. So chikero naton ha, no, kaluluoy gid kita ta na sa video ho. So sto gina kumos man ang imo sini nga tagipusoon, no, inablang mga balay, mga nagkalaguba, sus, puwerte ka worst. Kasi hindi mo na ma-explicar, no? Nagkakatabo sa aton subong sa kalibutan, tamaan ka sakit gid, no? Sa aton nga mga kabombo. So, mga sobra na dito ya 50 ka mga kabalayan ang mga nagkalaguba, no? Wala na iya mga kabiran sa supply sang kuryente, bangod sining tornado nga ini. So, ibaloon naton karon ang aton iya nga bombo correspondent direkta iya sa Amerika, no, sining pinaka-latest update. Sige, so initanan ha, diskusyonan naton samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Dirigid lamang sa Lunes naman ni edisyon sa aton iya nga panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sambal ta na gani sa mga kabombo naton. Ano no, it's 12 days to go, grabe. So, kadasig lang sa mga inadlaw, no? But before Christmas, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, antes iya mga kabiran ang adlaw sang Pasko, kadamo sa mga nagluluntad. Dito man sa Italy, no? Susnano man niya nga, no? Amo pagid ni ang aton man, no? Sa mga ginatutukan man naton, diri sa aton iya nga pagpangalagad, no? Ang ano ni sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. I hope safe lang man kasi hindi mo na sa saning mga nagkakalanabo bala sa aton diri, no, sa aton iya nga mga kauturan kasi mambal ka ano maning kadamo mga hindi ta makontrolar nga mga bagay nga so nga kalanabo, no, so with the hope, no, sa aton iya nga mga kauturan ti ano lang gid ang pagpangamuyo naton duay pa kita nga daan niya sang ano ni sang ang COVID bla di pa rin nga daan niya matapos-tapos tapos kadamo sa mga bagay, no, nga nagakalanabo pa, no. So sige no, initanan iya mga kabira ng aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapanglangagad sa subong iyang aga sining Lunes naman edisyon hambal na naton gani sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Okay, sige. Subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kamustahon man naton, kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod? No, maulanon nga champ. Kasi tiyo pakta, no, nagatulo-tulo ang kalibutan. Mas maayo, mas makapayo pagid karon, no, magachikyar man kita iya mga kabinan sa may pag-asa para man sa aton iyang pinakaulihing lakat sang panahon sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sikero naton ha ang pag-asa karon na makatsyempo kita para man sa aton nga pinakaulihing lakat sang panahon. Pero sa mga kauturan naton kag sa mga kabombo naton, sige lang amon maning nagakalanabo subong pero diri kita ya sa Bombo Radyo way untat niya ang pamaskwa naton para sa inyo, no? Para sa aton iya nga mga kauturan, kay man para sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radyo, no? Sa aton nga mga kabombo, on my left, kita nyo na diri ang radyo. So, basi may mga radyo pa kamo dira nga ano ini, may mga radyo pa kamo nga nalansang dira tiga monitor kamo sa aton pinagi sa Facebook, no, dira sa Facebook account sa Bombo Radyo Bacolod. So maayo gid nga pag-monitor kag pagpumati syempre sa mga subscribers man naton sa mga kabombo naton sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, no. So padayon lang nagadamo na gid ang aton nga mga subscribers, di bala? So, and of course, hindi ka bumati sa radyo kay nakalansang. No, sa isa lang kay stasyon, sa kun nakalansang ina sa AM station, dal adria sa Bombo Radyo, no, kay
bayluhan tang radyo mo, sining mapag-on nga radyo, no, may flashlight, may LED light, kung way ka kuryente, don't worry, kay pwede gid mabutangan sang battery, no? Kag aside from that, may 3,000 pesos ka pa nga Paskwa halin iya sa Bombo Radyo. Until lang gid ni siya ha sa December 25 sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Until December 25. So, is radyo and of course may 3,000 pesos ka pa. So, wala pang ginahulat mo. Kadto diri sa Bombo Radyo during office hours kay ibayluhan ng radyo, no? Ang nalansang mo nga radyo kag may 3,000 pesos ka pa nga pamaskwa. Amo niyang bombo, no? Way untat niya ang promo diriya sa aton sa mga kauturan naton. And speaking some promo, syempre ng aton iya sa mga kabombo naton, good luck kung sino mangin mapalaro naton iya nga winner sa mga kauturan ta para sa aton nga promo ang 1-2 panalo promo kay December 25 naman, no? Ang aton iya nga grand draw kung sa din mayara gid sang bombo milyonaryo, no? Kay man may makakuha sang 1 million pesos kag amo na ni siya ang masunod nga bombo milyonaryo. Ika-74 no nga milyonaryo sang bombo milyonaryo sang Bombo Radyo Philippines, no? And of course, ato niya nga grand draw, may apat pa giniya ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa ato niya grand draw. Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. So sa ato niya guaranteed prizes sa 24 key areas, ang ato niya nga first prize 15,000 pesos. Ang ato niya second prize is 10,000 pesos. Yung third prize naton 5,000 pesos. Take sa aton yung mga kabombo, sa aton yung mga kauturan, no? Pwede ka mo kami hingagaw gyapon sa paghulog sa inyo sa mga entries. Kay ti, malay mo sa grand draw, ikaw na ang masunod nga mangin, bombo milyonaryo. So sa inyo dira nga puti, iya nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang imo sa nga pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, now week number, ang titles ng promo, kag butang mo dra week number 7 ha, kag ang pangalan sang Bombo Radyo kung Star FM station sa inyong nga lugar. So siraduhan sa maayo ang mga envelopes sagod nga hindi madula akon mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw may chance ka mo nga magadaog sang dalag ko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. So ihulog ang inyo sa mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar, bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radyo kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sa nga mga puloy-an. Okay? So, sa mga kabombo naton hulog lang, no? Hingagaw sa paghulog kay tituma na giniakapos ang aton iya nga mga proofs of purchase, ang Patrol Bombolito. So sa aton nga mga proofs of purchase, no, baklon gamiton ang una, no, Silver Swan, sukang puti, sarap asim, hari gini sa inyong nga kusina, debla. Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Isa ka empty stand-up pouch on paper labels ang Silver Swan. Vinegar plus 1 empty sang sachet sang Silver Swan, wow, sarap 8 grams o kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Okay? And of course, ring mapag-on, no, nga orokan. Basta orokan niya, maayos ang buhay mo. So, sa proof of purchase, pwede mo pa na magamit nga proof of purchase, ha? Isa ka sticker, kan coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radyo promo titles, isa na ka-entry. And sa mga kabombo naton, syempre, subong kinanglan naton, hygiene naton, no? Tinlo gid kita ya. So, Rexona, use Rexona every after every bath, na hataw sa galaw. Proof of purchase, na isa ka empty sachet sang Rexona Day Lotion sa bisan ano lang nga variant, o isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant, isa na ka entry. Okay, so hulog lang sa inyo sa mga entries kay hambalta na sa December 25 ni ang ato niyang grand draw sa mga kauturan naton kag sa ato niyang mga kabombo. So, good luck sa mga kauturan naton kay kabay pa. Ikaw na ang masunod iya nga mga bombo milyonaryo. So, good luck sa aton iya nga mga entry
senders, sa mga loyal naton nga mga entry senders. Okay, sige, ayos na kita sa mga kauturan ta subong iya nga aga. Balik kita na ya, diriya sa syudad sa Bacolod kay di ba halos kita tanan subong no, ka-excited sa aton para iya sa Christmas sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Kay ti syempre, sino man bilang hindi hidlawon nga last year no, do halos gindingot ini sa aton tungod man sang pandemic. Tungod sang COVID-19 pandemic sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo. So, syempre, mga lights on ceremony ni ho. Makitaan taman na excitement sa mga kauturan. Kasi hindi naman mabasol, no? May pandemic kita subong pero may mga lights on ceremony nga ni. Like, kita nyo sa government center, sa iban yung mga kabanwanan, sa silay, kundi nga may lights on ceremony, sus ginadugok sa mga tao. Iti syempre, ang mahimo na sang gobyerno, iti i-remind nga amo ni, at syempre may pandemic, may COVID kita, no? So amo na. Sa subong, karon naman sa gabi, sa may Bacolod City Public Plaza, 25,000 ka mga red Christmas lights mo, no? Amo namin ang para sa lights on ceremony nga pati gayunon karon sa gabi sa may Bacolod City Public Plaza. Chikeron naton, no, kamusta ho naton ang ato diya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Sa subong iya nga aga, no, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Lianizil Minardo. No, kamusta ang aton niya sitwasyon? Ang balta na gani maulano naton tiyempo. Maulano ng aton iyang panahon, no, sa mga kauturan naton, no. So we have to be very careful, lang extra careful lang kita, especially pagwata sa aton iyang mga panimalay, ti dala kita iya sang panaming sa aton niya lawas, no, importante ina siya sa aton iyang mga kauturan. Okay? Sige, no. So, chikeron tanay para makita nyo anong sitwasyon naton subong sa mga nag-monitor sa aton again sa 630 kHz sa inyo diratag sa mga radio dial or mas marami man sa Facebook, no? Kay makitaan nyo gid ang sitwasyon naton sa Facebook account sa Bombo Radyo Bacolod. So, fan page na naton Bombo Radyo Bacolod. And of course, sa mga YouTube, no? Sa ato nga YouTube account, nagadamo na gid ang mga Bombo subscribers. So, mas marami man nga makaupod ka mo sa amon sa YouTube, no? Again, sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. And it's 12 days to go before Christmas. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianizil Minardo. Bombo Zil, good morning. Yes, Bomboan, good morning. Ilabi na sa aton nga tag-apalamati, Bomboan. Live kita diri subong sa Bacolod City Public Plaza, Bomboan. No? So, karami gidri kaga matawkay ang syudad sang Bacolod ako ng plaza sa syudad sang Bacolod na Bomboan. No, kung aton makita diri sa akon nga likuran nagasigya kadi ang mga lights sa Christmas lights ni Bomboan no, kung sa diin. No, so sini sa Bacolod City nga mayara 95,000 ka lights ang pagapasigahon karon na sa gabi Bomboan. No? So kung aton diri nga makita ang palibot sini sa nga Bacolod City Public Plaza is nga mga lalain-lain man nga aduag sini sa nga Christmas lights ang aton nagasiga gid gali. Yes, correct ka Bomboan, si subong nagasiga pa ini ang pipila ka mga lights, especially ining sa likod sa Bomboan ay sa may Bithubin na barang ginatawag ko nang sa may shed sini na Bomboan sa akon nga likuran kay dito man sa piyak na may mga canopy naman dito Bomboan. Ang tunnel of lights, ara Amanda? Bomboan? Ang Doga Tunnel bala, ano nang tawag nila? May ara da? Yes, ara sa Bomboan, pero sa subong wala pa siya nagasiga. So, pila pa lang light tree ay nagasiga. Pero kung gabi, Bomboan, no, ginapasiga na diri sa syudad, ay madamo na ay nagamilagaw diri nga mga pumuluyo, Bomboan. Kanami ba? Kanami yes, sa color sa Beethoven, no? Okay, Bomboan. So, doka, ang color pwede niya, Bomboan. Pwede mo saka ang video, Bombo Zil, asa sa babaw, makita namon. Yes, sa Bomboan, amon diri ang sitwasyon o kan ang sura sini sa nga Beethoven, Bomboan, ito makita natin. No? So, katahom ng ina, amno siya ang light, so nung sa Bomboan, siya na partis sa mga pundasyon niya ini para Bomboan. Yan man.
So, Tahom, amo tahom. ina siya. So, ang sa ito bambuan, mga stars talaga aduag sini sa nga kombinasyon sa nga color green kag color pula bambuan Mhm. ini ang stars dito o kanang daw parol nato nga magagmay lang gid siya bambuan. So, hindi gid siya dalag po. May isa ka dako dira sa may tunga gid sini bambuan. So, aton man chikeron para makita gid sang aton nga mga nagatan-aw ang sini bambuan no kay kung malingaw gid sila sa nga mga makita naton diri sa may Public Plaza bambuan. So diri sa panibot sini no amo ini bambuan ang sa Beethoven niya no may mga tinulog sa diri bambuan sa mga panibot sini. So diri kita mag-agi sa may apya aton si Keron ini ang ginatumod naton nga may mga parol nga nagaduag Oo. sini sa color o kana pula kag green na bambuan. So amo ini siya bambuan ang makita naton do ara siya bala sa may center stage gid bambuan. So Mm. sabi ko kita gamit diri managapatigayon kung may mga activities ini ang syudad sa nga Bacolod da bambuan. So kung makita naton dra sa may mga cottage man no Mm. sponsor ini siguro bambuan. So aton karon na si karon o kon hibaloon mag Nakitaan ko na ang kwan at ay nang daw tunnel. Wala pa siya nagsiga. So, karon masiga, tahom-tahom. Pag perfect tahom, no? Do ara lang ta sa kaharian ba? so amo ini siya bambuan gali ang sa may atubang gid sang Cute. Beethoven bali ato ko hina sa nalikod Oo. ang naga plastara bambuan. Sus So ka ako lang gid ang awon. tahom-tahom. Oo, kanami, no? Kanami. Ang dalom, Bombozil, ang dalom may light. Ang sa dalom Yes. sa plaza. And then sa both sides, may ara siya nga, ano naman, mga stars na nga red. Tahom ba, no? Yes, ang Kanami mga stars isang bambuan pagplastar. nga red green ang duag nga naga siga man akon sa sulod sini may mga bulbs sila nga mga gagmay man bambuan. Do na curious man dayon ang mga kauturan ta. Nagadamo na dayon na nagatinan-aw Bombozilo tudtuod katahom gid siya gali tulukon no. Ang ano ba lang haligi na sang Beethoven na bodo ka daw sa kaharian kado ka nami isang color kay do ka gold. No? Amo gid. Tapos Yes, so, hindi siya sila nga puti gid Oo. tanan bambuan kundi do ka dim lang siya bala no. So ako makita naton nang Kanami lugar isang yellow sa concept. yes the gold. kanami isang ilang nga concept. Kanami isang ila pagplastar sang light katahom gid siya ya. Doon na bala nagkakadto ka sa iban nga mga kapungsuran. Tapos both sides no may butang kadira nga ano ni nga mga Christmas lights 95,000 na ka mga Christmas lights Bombozil eh. Yes. So ini gali bambo ano ang 95,000 ini is a iconic bandstand transforms into a light Yes. castle. So amo ni gali So bambo amo ang na. ginambata do kaharian kay light castle no ang ila sini Theme. siguro nga tema sini nga Yes. Pasko bambuan no. Nami. So karon mga alas 6 bambuan ini ang light on ceremony diri sa Mm-mm. Bacolod Public Plaza kung sa diin pagapangunahan ni Mayor Evilio Leonardia no sa aton nga alkalde diri sa syudad sang Bacolod bambuan. So kung sa diin no madamo pagid sini ang maga-attend man nga mga naga ano ni bambuan no mga kaupod pagid sini nga nag-ubra diri sa nga nasambit naton sini nga light castle o kon sa pag pasiga sini kar bambuan nga nagatinguha gid o kon nagbuylog nga matigayon ini nga mahuman adre bambuan ini ang mga Christmas lights nga agod magadugang pagpatahom diri sa syudad sang Bacolod bambuan. Ang mas nami pagid na ang sa likod bumikitaan ka dira nga daw tunnel na mo pagid na karon ang Yes. masiga so tunnel of lights naman na siya tahom-tahom man na siya. So do ka nami no, do ka first time ni bala Bombozil nga mo gid ning kabonggang mga Christmas decoration sa public plaza. Yes, abagid bambuan so sa kada muon siguro sini sa naagyan sa ilabi na gid Oo. naga-suffer kita sa nga pandemic. So Mhm. so deserve man sini sa nga Bacolod non bambuan nga makakita sang amo sini nga katahom at least bambuan no ang ila sini nga spirit ang ila sini nga ano natin ginatawag ang ila ang encouragement bala bambuan no sa nga local government unit man diri naton nga pabaskugong pagid ni bambuan ang aton nga mga Man. kusog. Amo na Yes, siya para ang mag- tunnel. Oo, Amo na amo siya na ang siya ang tunnel of light. Oo, so masiga na siya karon. So nami pagid na no, kung magsiga tapos baw do ka picturesque gid na.
damo gini karon naman kapapicture. Ang mga Yes. kauturan May ta naka-advance relax. na di ang iba na bambuan. Sa mga kauturan ta relax lang ha. Bawo hindi man kita magdinugok kay may COVID pa yang adaan, no? Amogit. Ano lang, relax lang ay kabalo kita tanan excited kita. Pero iniyagin do normal na yung tanan syudad sa Bacolod, Bombozil. Yes, sa bambuan. So may mga pipila man ini sila na pariho man sa pag lights on dito sa may Bacolod City Government Center bambuan. So may mga nagbuylog diri nga mga stakeholders o na sponsors man na bambuan nga sa syudad asang Bacolod para matigayon ini bambuan. Oo, tika nami man no. Ma-amaze ka tuod magtanaw do ka. Ina ba lang insakto ka gid no. Hina ba lang sa subong sa kadamo sa inagyan naton sa pandemic kamo na mga kauturan ta. Hindi mo na basol kung magtinanaw sa ning mga lights kay syempre do kalain do ka ano naman bala at least subong do makabangon-bangon na kita Bombozil although ay ta pa malabot ang herd immunity. Yes, bambuan diriya sa parte sa nga Bacolod City na almost ako na masubra na 2 years ini ang ginasuffer naton nga pandemya but still ang economic naton ako na economy naton na diri bambuan no? So madamo na sa nga gin anhan man bambuan nga suffer ang economy pero wala gid ni sila nga nagabar down gino sa nagapadayon na kaluyan ang pumuluyo diri sa nga Bacolod City still alive sa gihapon ang bambuan no kaga gapanikasog gini nga ako nagapaninguha gid sa adlaw man nga pagapangabuhi bambuan. Amo gid no. So tanawon ta gid ni karon ano pagid ang iya nga mangin itsura sa nga aton nga Bacolod City Public Plaza pag-abot karon sa gabi sa lights on ceremony na gid kay ang tanan nga mga lights luwas ni sa bandstand nga makita nyo sa stage no nga matahom nga do pareho sang kaharian no Bombozil amo ning tema. Ang tunnel of lights makitaan man na karon. So tarawon ta ano yan ang mga color. Lain-lain man ang colors ang tunnel of light. Yes, sa bambuan. So sa nakita natin bala no sa nagliligad nga gabi. So may ara po lang may green kaga may mga blue pagid ang colors ni bambuan. So madamo lang sa nga ako manami ini tan-awon bambuan ilabi na gid no ko nga gabi nga nagasiga ini. Titi kung tan-awon tagin do tunnel gid siya bambuan no. Ang forma sini kag ang kalabaon sini gali bambuan akon ini ang measurement sang tunnel of light is 40 foot in a 12.19 meters ini sa bambuan so ka dako lang gid sini sa tunnel of light 3. Kalaba. Wala na bambuan karon sa pag light on sini so liwaton naton ginahangyo sini sa aton nga mga kauturan no nga magasunod lang gid sila sa gihapon sang minimum health protocol nga patuman sa may mga safety guidelines sa measurement nga patuman ang syudad. So lingaw-lingaw naman nino karon so dapat lang gid bambuan nga hindi lang gid sila nga magadinugok dapat ang tao kung wala na naga-maintain sa social distancing. So sa gihapon ang bambuan dapat magpanilag lang gid no. So i-maintain ang gihapon kag mag-wear gid sa nga face mask nila bambuan no. Kabalo naman tanya mga kauturan naton mga gwapa ini sila kag mga gwapo so dapat ang face mask i-wear gid ini sang maayo bambuan. Correct insakto na no observe lang gid sa gihapon naton ang minimum health protocol no sa mga kauturan naton sa aton iyang mga kabombo kung magkanto ka man gid sa lights on ceremony pero as much as possible tan-aw ka mo diri sa among si bombo no safe pa kayo pero kundo hindi ta gid mapunggan ti kinalan kung maglagaw kita ano lang gid no we have to observe sang protocol nga ginatawag. Bambuan may mas ampay pagdiguro sa mga kauturan naton yung mga lalaki niyo. Ay may ari diri bambuan no isa ka set up sang corporate booth no sang isa ka brand sini sang ilimnon bambuan o kan sang branding kung sa diin mag launchar manisang sampling sang ila latest flagship brand nga coffee brand yung bambuan. So amo pagini ang ano ni bambuan naton ang daw ma-excite pagit ang mga kauturan naton nga mga kalalakinan sila bambuan. Oo, amo man gani no. Pero again kinanglan ka ma-observe lang gid kita sa minimum health protocol if ever Bombozil. Anyway, okay man naton tiyempo no, way gaulan. Yan sa bambuan. So may nakita nga mga bituon ang bambuan sa kalangitan. Lain sa nga kagabi nga daw grabe lang gid ang bunok sa ulan daw hindi kita pagpasilawan sa nga mapaang-paang sini nga
bambuan, temperatura. Pero sa mga bambuan, no, kaluyan, nagtakaw na ang ulan, sa dirigani bambuan sa may Bacolod Public Plaza, sa ginamata-mata na ininila pang silhig ang kay karabanan, sinibambuan din, basta gid katama, no, ang gilatapakan natin, no, subong. Kabay pa karon ang bambuan nga hindi mag-inulan, sini para masaksihan, diri sa nga aton nga mga kauturan, sini ang pagpasiga kon ang lights on diri sa Bacolod City Public Plaza. Okay, sige. Bombo Seal, salamat, Ged. Sa Bomboan, para sa pagpangalagad sa Bombo Report First Edition, ini si Bombo Leonizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Leonizil Minardo, no, tahom, no, sang mga lights dira sa may Bacolod City Public Plaza. And karon sa gabi may lights on ceremony, may tunnel of lights, kita yun daw kaharian ang Beethoven, no. So amo na kita makakita kita mga mo na black Christmas lights do nablang pumatsyag mo do buhi ba nang imo nga nabatsagan bala kay syempre no last hambal talaga ni last December do why kita syado naka-enjoy sini no sa aton nga mga kauturan and subong kabay pa nga magsigi-sigi lang kay kanubo just ang kaso naton sang COVID in fairness. So kung makapabakuna na gid kita maka herd immunity kita tido kanami pagid no at least may ara kita sang protection sa aton ilang alawas sa aton nga kaugalingon. Sige, pagbalik sa aton nga pagpangalagad na may kaupod na nato ang direkta ang aton iyang mga Bombo correspondents no sa aton nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin Okay, sige. Balik na sa aton iyang paratuntunan. Drigid lamang sa aton iyang pangalagad sa Bombo Report sa first edition. Sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo. No? So, diri kita balaanay sa sining natabo iya mga kabiran sa Kentucky. Sa estado sang Kentucky, sa Amerika, no? Sa aton nga mga kabombo. Grabe man no? Ang subong sa pinaka-latest, nakadamo-damo na gid sa mga kabalay, mga residente bala sang Kentucky ang wala sang supply subong sang kuryente matapos ni magpanalasa ang tornado, no? Susperte. Do kaangay ni ganing paglaragway gani diri pasi sa report, no? Kaangay sang isa ka ghost town. Ang isa ka banwa sa Kentucky matapos ang pagpanalasa sining puwerte ka kusog nga bagyo nga nag-igo man sa pila iya ka mga estado kaangay sang Arkansas, Illinois, sa Mississippi, Missouri, kag Tennessee, na sa aton nga mga kauturan. Pero ang most affected gid ang Kentucky, no? So today sa aton nga pagpangaragad sa subong iya nga aga, we will be having ang isa iya sa mga bombo correspondents manaton, no? Dito na sa Amerika, no? Sa aton nga mga kabombo residente na. Pero tagadriya sa aton, no? Sa may Pilipinas. Chikero naton, kamustahon naton. Direkta iya sa Illinois, sa aton iya nga mga kabombo. We will be having, no? Ang aton nga bombo correspondent, Ma'am Luella Velasco, sa pihak nga linya. Chikero naton sa aton nga mga kabombo. Kay hibalo naton, anong pinaka-latest nga sitwasyon subong, particular sa nga estado, kay iniman gid nga estado, no? Sa aton nga mga kauturan, man gid ni sila may mga nagakatabo man gid ni siya, no? Kay because ang ilang topography nga ginatawag, no? Midwest nga mga estado, no? So because ang ilang topography, so amo lang gid ang pinakamasubo-subong kay kadamo sa mga kabuhi naman nga nagkaladula, no? Humbalta na gani. So hindi ta na maintindihan kisa ang aton tiyempo, no? Inablang nagapangatubang pa sa COVID-19. Of course, worldwide. Tapos may nagakalanabo kaangay sini. Ato pinaka-latest naman sa Italy. Diri sa ato, dito naman niya sa Amerika. No? So, kasubo lang. So, subong pinaka-latest sa ato nga mga kauturan. Why naman sila to sang pagyapon supply sang kuryente, no? Particular sini sa Kentucky, susperte ka subo gid. Kung tarawon mo, kadabo kita sa mga kauturan naton nga mga Filipinos, no? Nga ara dito sa Amerika, iban residente na, iban niya nagatrabaho dito, no? So kung tarawon mo, kada estado, may ara kita dito, iya sa mga kauturan nga mga Filipinos. Kay kadamo kita sa mga utod, nga ara dito iya mga kabinan, no? Sa may Amerika, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, naglabot na kita sa oras. 8 minutos na ang nakaligad sa oras nga 8 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Okay, sige. Sa kay Ma'am Luella, ma'am siguro rotate ang imo sining video, no, before kita magsugod kay hindi siya gatadlong, no, so i-rotate lang naton. Okay na, Bombolito, naga-rotate siya. Okay, sige.
hambalo nato. I-advise na lang siya. I-welcome ko siya, anay. Sige, Ma'am Luella Velasco, ma'am. Maayong aga. Halin diri sa Pilipinas. Maayong hapon. Direkta sa imo sa Illinois, USA. Ayong agaan. Good morning. Okay. Ma'am, siguro ang video mo, i-rotate ta lang. Bombolito yung sakto, no? Ay, hindi yung sakto. Okay na? Sige. I-rotate ta ang video, ma'am, para magtadlong siya. Before kita magsugod. Kay why siya katadlong? I-rotate ta lang, anay. Kay sa akon din nga side, okay man. Okay, man. So, Why siya naka-auto-rotate siguro? Okay na, bombolito? Gina-fix ta. Kaya nagapahigda siya. Paki-auto-rotate, ma'am. Okay. Sige. Plastar ta. Okay, sige, no? So, sa aton nga mga kauturan, while gina-fix naton, ang linya naton with our Bombo correspondent direkta sa Illinois. Sige, be, bombolito, pakita, be. Okay na? Okay. Sige. Okay, sige. While gina-fix naton, kay hibaloon naton na pinaka-latest update, kamusta na? wait lang ha. Sige. Kamusta na? Subong iyang subong ang mga tinion dito iya sa Amerika, particular sa Illinois, sa Kentucky, kung sa di nagduntad ining puwerte kakusog nga bagyo, no? Hibaloon naton, no? San San-o sila last nga naka-experience ni anong pinaka-latest update, no? Sa aton nga mga kauturan, anong ila dito iyang na-experiensya, no? Amo ning mga hibaloon naton, no? Sa subong direkta iya mga kabiran upod naton ang aton iyang Bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa Illinois, USA. Okay na kita, bombolito. Sige. Okay, sige, no? So again, upod naton ang aton iyang Bombo correspondent iya mga kabiran direkta iya sa Illinois, USA, Ma'am Luella Velasco. Ma'am, maayong aga, maayong hapon dira sa imo sa Illinois. Oo. Ay gabaliskad siya. Gagabaliskad siya. Oo. Gabaliskad ang video. Sa inyo, baliskad, hindi. Kasi sa akon, hindi. Ipa-turn, ipabalik lang sa babaw. Oo. Ipasuli bi sa imo. Kay baliskad siya sa amon magtanaw. Why siya siguro ka-auto-rotate? Oo, sa setting. Okay na siya. Slant. Again, another turn, ma'am. Another turn sang video. Okay. Another turn? This Paliwat. way? Sige, insakto na. Bombolito. Sige, gina-check namon. Okay na. That's it. Okay, sige. Ma'am, sa liwat, mayong aga, halindri sa Pilipinas, mayong hapon dira sa imo sa Illinois, USA. Okay, thank you. Ayong aga da sa inyo. Okay. Kamusta? Anong pinaka-latest subong halin sang nagluntad ining perti kakusog nga bagyo, no? Inang tornado dira sa dira sa Kentucky? So far sa Kentucky, kay syempre out of state na diri sa amon ano. Oo. Gaya ng ng hambal mo kagina, talagang kuwan sila sa tawag inang disaster sa ila Gidyas. Oo. Wala to supply sang kuryente, no, ma'am? Pero dira sa inyo sa Illinois, anong epekto sang sining tornado? Sa diri sa amon sa Illinois, so far wala kami hindi nag-agi ang tornado sa amon. Siguro sang Friday night hasta Saturday hasta 3 o'clock ng Saturday sa amon, mabas ko kaayo ang hangin. Medyo drizzle ng kamay. Okay. Other than that, wala naman. Oo. So kakusog lang gid ya sa hangin ang inyo na batsyag halin sang Friday night up to Saturday morning.
Oo. So nagakuan siya 50 miles, 50 miles, per hour ang hangin. So tama gid iya ka baskog. Okay. So naapektuhan, I mean, ang pagwa nyo or ano, wala man or anong epekto sa inyo dira sa Illinois? Yeah, okay man kung magwa ka, pero syempre makita mo halos mga basura or you know, Oo. lupad. Oo. Oo. So because na sa kakusog sang Tapos hangin. may mga areas na kuan ang mga trees Oo. nabali amo na. Mm. Because lang gid ina sang kakusog sang hangin, but other than that sa mga basura nga nagalinupad, wala man sang mga properties nga nagkalaguba, ma'am. So far diri sa amon wala. Okay. Pero base sa mga reports dira nga gina-monitor ninyo dira sa Amerika, ano ang sa Kentucky, Kentucky lang gid ang puwerte gid ang naapektuhan no sang tornado. Oo, pero may ara man sa may part diri sa Illinois pero close na siya sa Missouri Okay. Malayo diri sa amon. Mm. Kuan siya nang naapektuhan ang isa ka warehouse ng Amazon. So may mga empleyado man dito nga na namatay yata. Okay. Part man gyapon sang Illinois. Oo, pero siguro mga 4-5 hours away sa amon siguro. Ano nga particular nga lugar sa Illinois, ma'am? Edwardsville, Illinois. Okay. Kamuya, sa diin gid kamo specific place ang Illinois? Kami sa Bolingbrook. So So, we are mga 1 hour away from downtown Chicago kami. oo. So, since nga natabo ni siya, ano ni man, sa imo nga pag-stay dira sa Amerika, do kasan o kamo last naka-experience ni ma'am? Sining sahi sang like sa sining nga tornado? I mean, last year, nag-agi, kung baga daw nag-agi lang diri sila sa amon nga city. Ang neighboring city namon like Naperville, tsaka Plainfield, medyo naapektuhan. May mga houses na tawag sini. Though, kung baga na siya, na Nagkalaguba? lid, or nasira gid the Naguba. whole house muna. That was last year. Oo bala? Yeah. Okay. So, that was last year, no? So, sa aton nga mga kabombo, and because ang topographical location. Hello? Because na, ma'am, sang location, namin ko, because ang location nyo dira, amo ni nga, dumasami ka mo agyan sang sininga like mga kusog nga mga bagyo. Oo. Oo. Okay. Sige. So, based sa report, kay ginatanaw ang Kentucky, do kadamo, gid, do ay pa-supply sang kuryente. So, base sa report nga na-monitor ninyo dira, ayhan, no? Pila pa ayhan, pila pa kaadlaw antes nga makabangon liwat? It will take time sa amo na nga disaster. Pero kasi ang government nila kag ang mga iban nga naga-donate amo na bala. So madasig ang ilang pagbulig sa amo na nga klase ka disaster. Mabilis ang ilang response. Oo. Dira iya sa Amerika, paghambal sa response ya, dasig man gid ya, no? Pero hopefully lang sa monitoring may mga naapektuhan na ayhan nga mga Filipinos. Hindi ako sure. Oo. Kay damo man, no? Damo man sa mga Filipinos, especially dira sa Kentucky man, no? Ma'am? Oo. Oo. So,
ang latest ba lang nga report nila nga yung namatay. I think it's more than overall so far overall nga naapektuhan sa states nga naapektuhan sa tornado, umabot na sa 84 ang last ko nga so included na ang Kentucky, Tennessee, Arkansas, ano pa tong so amo nang ilang so far ang nila sa namatay na mga presidente. Gani, amo na masubo kay damo ang napatay, no, but supposedly kung wala ni natabo ining perti kakusog nga bagyo ining tornado nga ini ma'am, supposedly gid, no, I mean kamo dira pag istoryahan taya ang COVID ya, di bla do ka okay naman yang Amerika duway na gani kamo yaga face mask. Amo man gihapon naga-face mask man kami gihapon. Medyo rising na naman subong dahil nga sa change of weather kasi mag-winter na winter na kaya rising na naman ang COVID naman. Oh, okay. So pero gina-impose gid ang face mask or wala naman? Yes, oo. Di bisa din ka makadto, required gid ang mask dire. Okay. Sa inyo, sa Illinois? Oo. But may mga states, no, nga wala. May mga states nga wala na, no, nga do ka voluntary na lang or okay na lang kung hindi sila yung mag-face mask. Oo. May certain town man diri sa sa Illinois nga medyo sila sa alam mo na yung iba naga-protest, amo na bala. So may mga area pag gihapon diri sa sa Illinois nga against man sila sa sa mask. Oo. Pero required pag gihapon gina-mandate man na gihapon sang diri sang state ang face mask. Okay, sige. At least, no, naibaluan naton. Subong niya, okay na gid dyan, no? I mean, ginaano na lang, sa recovery na lang ining mga estado nga ni, pero kamo dira okay na, why na sa may babatsagan nga, perti kakusog nga hangin dira, subong ma'am? Wala naman, nagakuan na ang adlaw, nakagawa na ang adlaw, kahapon wala gid the whole day wala gid very gloomy kahapon, tsaka mahangin. Oo. Pero subong niya, okay na gid ang sitwasyon? Oo. In fact, next week siguro medyo warm ang weather namon next week. Okay, sige. Keep safe dira, ma'am, kag sa imo nga pamilya. Thank you so much for your time. Salamat gid. You're welcome. Thank you. Salamat. No, there you have it, mga kabira na ato niya nga bombo correspondent direkta sa may Illinois, USA, Ma'am Lovella Velasco. Salamat gid ha kag sa recovery nagkabay pa kay Amerika ya mo manggid nakadasig laman magambal ka nga recovery, no, perting response na sa ilaya, pero amo na subo lang because, no, way patrugyapon particular sa Kentucky kay way patrugyapon supply sang kuryente ng Illinois not so much ang epekto. May mga pilaman ka lilanggid ka mga lugar, no, nga malapit sa Missouri, pero iba niya okay gid amo lang na perti lang kakusog ya sang hangin, grabe, no. So, hindi ito na maintindihan ng ato niya nga tiyempo, no? Sa mga kauturan naton, budlay gid. May mga ara yang mga tornado pa. Luwas ni sa COVID. Okay, luwas ni sa COVID-19 na pandemic, no? Sa aton nga mga kauturan. So, kasubo, no? Sining sahi man sa sitwasyon. Anyway, sa aton niya nga mga kabombo, sa aton niya mga taga-palamati, no? Chikeron naton, ang aton iya mga kabinan nga bombo, si Bombo yan ni Zil Minardo. Balikan natin ang patrol para sa dugang nga balita. Kay grabe, no, ang ining shooting incident sa mga separado niya sa kagabi diri sa Bacolod, and then may natabo sa Calatrava, may natabo iya sa Himamaylan. So
Sa amo na ni naton blang nga sitwasyon no do ka may nagkakalanabo gyapon nga kaangay sini do ka garot pa sa gihapon no. Hibaluon naton ha ang mga detalye sini diri sa aton iyang pangalagat no sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, naglabot na kita sa oras sa 24 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa piyak nga linya, Bombo Liani Zil Midardo sa dugang pang mga balita, please go ahead. Kara sa kritikal nga kondisyon ang biktima matambos naluthangan sa Purok Lampirong Barangay 2 kagabi bambo suno sini sa Envish ang biktima sini ginkilala kay Jason Olvidado alias Langgok at 30 anyos ini siya bamboan kag residente sang nasambit nga barangay. Susuno sa panaysayon sang iya live-in partner nga si Meryl Jade ang nagapamunlaw sini sila sang nilabhan kaupod sang biktima sang ginpalapitan sini sang wala pa makilala nga suspect kag gintiro ini bamboan. So ang suspetsado ang nagasuksok sang yellow nga raincoat kag nakasuksok sang helmet. So ang biktima ang maigo sa nawala nga bahin sang iya ulo kag nalambot ang bahin sang iya nga mata sini bomboan. So gilayon ini nga gindala sa Corazon Locsin Hospital ang biktima kag revive bomboan. So dugang pa ni Police Captain Paul Vincent Pindon nga ang biktima masubra sa duwa ka tuig nga ini ang napreso sa palapas sa Public Act 9165 kag nakaguha ini subong nga tuig. So bangod ang naka-avail ini sang plea bargaining agreement. So base sa mga informant man dira sa mga pumuluyo no o kana sang kapulisan ang biktima ang masabad kag isiga sa amo nga barangay bamboan. So isa sa mga siga gid sabi. So isa sa anggulo na ang ginatanaw may naakig sa iya. Yes, so sini no sa investigation is old grudges o base may mga madaan na nga hiligot-anon ini ang motibo sa pagpangluthang sa biktima. So isa man sa ginalantaw sini bamboan sa kapulisan ang rason sa pagpangluthang sini amo ang kainit sa biktima bamboan no apang wala naman nagasira sang investigasyon kag sa posible pa nga anggulo sang mga kapulisan. Sa karon hindi pa matumod ang suspetsado kag padayon nga ginatutukan sang mga kapulisan ini bamboan ang kaso sini sa pagpangluthang sa biktima. So nagapanawagan man si Pendo no, ang hepe sang police stations 2 sa mga witness nga nakakita nga magapadulong sa kapulisan agod maghatag sa statement sa ila sa karon padayon ang investigasyon sang mga kapulisan sa pagkilala sa suspect kag motibo sa pagpangluthang patay. Sa bamboan para sa dugang nga impormasyon. Bombo Zil dahil Yes. ang ining victim nga ni kamustang status siya subong? Sa bamboan ang suno sang kakagabi ini no gina-revive ini ang biktima bamboan sa checkaron naton ini karon sa police station 2 kung kamusta ang medical bulletin sini sang biktima. Oo. Ano gani liwat ang iyang pangalan? Si Jason Olvidado alias Langgok 30 anyos bamboan kag residente mismo sang compound Lampirong o kana compound Purok Lampirong Barangay 2 bamboan. Oho. Tamaan pa ka bata, 30 years old pa lang? Yes, amo gid gani bamboan. So amo pa ni subong ang ginatutukan gid kung ano ini ang motibo gid bamboan sa pagpangluthang patay sini sa biktima bamboan kay ti gapamunlaw lang man to sila gabi sa nilabahan nila ya sin man mag-expectar no nga may maglabay didto nga persona kagin golpe lang siya tiro bamboan. So kagabi pag bisita naton didto sa may area mismo sa may mga blood stains pa na kung makita naton no, may ara pa nagabilog ni nga mga dugo bamboan. Bombo Zil, no? Ano ni gani? Aside from this, no, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, hambal ko na gani, asod naman nga shooting incident na, no, mani, luntad sa Calatrava, nagluntad sa Himamaylan, pagit, Bombo Zil?
Yes, sa Bambuan, kasubong man no nga isa ka shooting incident ini ang natabo sa may akan sa Himamaylan City dito mismo sa sitio Cantupa, Barangay Buenavista, Bambuan no, kung saan diin ini ang biktima amo si Elmi Pacheco. Elmi Pacheco kaga lalaki ini siya Bambuan so 54 anyos kaga casual employee sang local government unit Himamaylan City. Kag isa siya ka residente sa sitio Cantupa man Barangay Buenavista sa nasambit naton kag ginang lugar. Kag ang suspetsado amo si Ruel Ladera alias Jack kag ara naman sa legal age kag residente man sang Himamaylan City, Bambuan. Susunod sini sa investigation sa Himamaylan City Police Station so nagapangliak ini sang kawayan ang biktima sa likod sang ila nga balay, Bambuan no. Sa hinali lang ini nga gintawag sang iya nga bata kay may nagapangita nga tatlo ka mga lalaki nga nagsulod sini sa ila balay. So lakat man ini ang biktima sa sulod sang balay kay para tan-awon kung sino ini ang gapangita sa iya, Bambuan. So sa nga didto na Bambuan nakit-an niya ini ang tatlo ka lalaki na which is ang suspetsado gidiri amo si Ruel Aladera kay naghambal ini nga maistorya sila sa may sagwa, Bambuan. So sa nga nagabala na ini no o ka nagwa na ini sila so wala sang pangaduwa-duwa kun wala na durog amo, Bambuan no. Gintiro ini sang suspetsado ang biktima kaga nag ini, Bambuan no, kaduwa o kan tatlo gid ka igo ini ang naangkon sa nga biktima So, no, duwa sini sa niya likod. gid. Yes, correct. Duwa sa likod sini, Bambuan kag isa sa ulo. Kag ang gingamit sini is ang kalibre de 45 pistol no nga nagresulta gid ini sa kamatayon sa nga biktima, Bambuan. So Victim, once again, sinong pangalan, Bombozil? yes, ang biktima amo si Elmi Pacheco, Bambuan, 54 anyos, kag residente sa nga sitio Cantupa, Barangay Buenavista. Barangay Buenavista, Himamaylan. Yes, correct ka, Bambuan. So, Oo. ginkandak pa ini sang nagano pa, Bambuan no, nag-request pa inang Himamaylan City Police Station kay Dr. Medardo Istanda para magkandak sa nga post-mortem examination sa bangkay sini sa nga biktima. Sa subong, Bambuan, ara na sa El Espedes Funeral Homes ang bangkay sini sa nga biktima, Bambuan. Ano ginanakigan ni Rodel ni sa sa victim, Bombozil? Sa Bambuan sa gina-establishar pa ini sa nga o ka nag-investigate pa kung ano gid ini ang motibo man sa pagpangluthang patay sini. So may posibilidad, Bambuan, nga ang suspetsado sini kag biktima is kilal-anay na nga daan. No, so amo pa ni ang ginaimbestigahan sang kapulisan kung ano gini ang motibo, Bambuan, kag ang rason sa pagpangluthang patay sini sang suspetsado sa biktima. So Bambuan no, tani ma-time out na ni anay o kun mauntat ini ang pagpinasyanay bala kay bawal Diyos ko Disyembre na no manog takop na ang tuig. So tani mapalanggaanay nila anay wala nanay sini sang Amugan, man? magamo pang krimen nga nagaluntad. Ay, nanuman man. Tapos dito pagid sa sa Calatrava, pagid. Yes, sa Bambuan. So patay man ini ang duha ka mga lalaki matapos ginluthang sa wala pa makilalaan nga mga suspetsado sa Sitio de la Rosa, Barangay Buenavista, Calatrava, Negros Occidental. So sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Roberto Indiape, hepe sang Calatrava Municipal Police Station, papauli na kuntani Sanday Lucio Buloy, 33 anyos, kag Inocencio Labos, 24 anyos, sakay sa ila motorsiklo sang ginbantayan ini sang ginaaligar duha ka mga suspetsado kag ginpangluthang suno kay Indiape no nakaagom sang igo sa ulo kag lawas ang mga biktima kag ginbawian gid sang kabuhi. So nagkuha sa crime scene ang isa ka empty shell sang 12 gauge shotgun. So nakapalagyo naman ang mga suspetsado kag nagapadayon pa sa karon ang hot pursuit operation sang kapulisan. Susunod sa hepe mayara na sila sa mga persons of interest kag ginalantaw nga personal grudge ang motibo sang krimen. So amo mangyapon na Bambuan no. So hiligot anon man sa gyapon. Budlay gini Bambuan kung Oo. nagatanom ka sang grudge sa imo din bala nga tagipusoon no kay Gid kung ikaw ma-trigger so may posibilidad gid nga utason mo ang kabuhi siniya sang isa ka persona, Bambuan. Imagine mo, ining si Loco, ano pangalan? Lucio, Bambuan. So si Lucio. Lucio Guloy. Pila pa lang edad niya to? Liwat? 30? 33 years old. Kagang isa Bambuan, bata pa si Inocencio Labos, 24 anyos pa lang. Sus na, no man.
Di binantayan sila yakag pinaarakan. Manay na nung pagkahimtang. Anyway, kung tanawon mo, 3 patay ang isa gina-revive pa ni hopefully makasurvive ining si Jason Olvidado diri sa aton sa syudad sa Bacolod, Manalotangan. Anyway, Bombo Zil, salamat gid sa imo. Yes, sa Bomboan, amoyad to ang mga balita gikan sa patrol ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Okay, sige, salamat gid kay Bombo Liani Zil Minardo sa dugang pang mga balita gindron sa aton sumungaga. Puerte, no? Imagine bala. 3 ka mga separado nga mga shooting incidents, no? 3 patay, isa gina-revive pa. Anyway, sa piyak nga linya ang aton yung mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Yes, sa liwat, welcome and good morning man, Bomboan. Sa liwat, welcome kag mayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio, Western Visayas. Bago lang ka din namon, no? Gina-diskusyonan ining mga shooting incidents nga mga separado nagluntad riya sa amon sa Bacolod kasi Negros Occidental. 3 gini mga nagkalamatay, isa ning gina-revive subong. Una dito sa syudad sang Himamaylan, no? Ining biktima Elmi Pacheco natiruhan igo sa duha sa likod, isa sa ulo tiway gid naka-survive ang suspetsado Ruel Ladera. And then sa banwa naman sang Calatrava, duha man ka lalaki patay tigin paniro manigin paarakan sang wala pa makilalan nga mga suspetsado kay ongoing pa ang operation sining mga kapulisan sa Sitio de la Rosa sa Calatrava, Negros Occidental. Ting mga nagkaramatay nga ni mga lamharon pa man, no? Si Lucio Culoy 33 anyos kay Inocencio Labos 24 anyos sakay ni sila nga duha sa motorsiklo sang ginlambatan man ni sila nga duha sang mga wala pa makilalan duha man ni ka mga suspetsado. Ining gina-revive man subong, no? Kaga padayon nga ginimbestigaran ining biktima man sang shooting incident nga si Jason Olvidado 30 anyos man tilamharon pa man ginaimbestigar man isang police station tukon ang ining suspetsado man kung sino maning suspetsado sa paglutang sa iya. Gina-revive ni siya subong sa hospital. Amo ni so far mga balita namon bago lang gid kami nakapagigangot sa amon man nga isa sa mga bombo correspondent direkta sa may Illinois sa USA kung sa diinti didto bala ang makusog nga bagyo ning tornado nga nagduntad nga tigin nagpanalasa sa pila ka mga estado sa Amerika, particular sa Kentucky, Illinois, kag sa iban pa nga mga malapit nga mga estado subong bawag ulang gito nagtilang adlaw kay kahapon kag sang Friday, Saturday until kahapon. Grabe, no? Kusog ang hangin sa Illinois, no? May pila ka mga balay nga naapektuhan, warehouse, no? Nga malapit sa Missouri. Pero ang pinaka-affected gid amuning Kentucky nga sa subong niya wala pang supply sang kuryente, sobra na isa kagatos ka mga tao ang nagkalamatay base sa latest nga report, no? So amuning mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa amo nang gin-share sa aton nga bombo correspondent direkta sa Illinois si Ma'am Luella Velasco. So again, ang Bombo Lindsay amo ning mga balita sa amon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Radio Western Visayas, ang amon diri mga talulupang daling mga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kahapon ganing adlaw tikatawhay sang amon diri ang syudad kag probinsya udo sa karon ginabaha naman ang pila diri ka mga dalanon nga masami man ginabaha. Ini-update lang sa malaing nga tempo diri sa amon kay man dira sa may bahin sang Tumalalod sa banwa sang Mambusaw. Basi may magpadulong sa inyo sa Kalibo Aklan na hindi sa karon pasabol nga mga tinakna. Ginabisuhan nga maglalibot na lang sa may bahin iya sang Ivisanam. Sa amon diri mga balita na interview dito sa may bahin sang Estados Unidos with Bombo International Correspondent Mr. Rafi Fernando kung sa diin ginapahayag dala diri nang nagluntad nga makahalangos buo nga pag-igo sang tornado sa anom ka estado sang Estados Unidos, ang Kentucky, Mississippi, Arkansas, Tennessee, Missouri, kag ano pa, no? Iban pa nga mga estado dira kung sa diin gani lapit na lang isa ka gatos ang kumpirmado nga patay. Sunod diri kay Mr. Fernando nga tigin deklara naman ang nga state
nga sang state of emergency ang estado sang Kentucky kag iban pa nga states bangod gani sa sining pag-igo sang tornado. Kag nagapati man gani ang governor sa Kentucky nga madugangan pa ining numero sa mga nasakuan nga patay dito iya sa nasambitan nga estado. Kag ginapulupanta nga ara sa 277 no 277 miles per hour ang kada sigon. Grabe ka kusog sa nga mga buhawi nga nag-igo gid gani sa isa ka factory wasak gito dito iya sa nasambitan nga estado. Sa dugan namon diri nga mga balita diri sa amon iyang probinsya may ara sa motorsiklo nga ginkawat kag gintuyo kun tani nga ibaligya na ginkawat ina nga motorsiklo may sidecar dito sa may bahin sang Balatukan banwasang Panitan. Kung sa diin, tatlo ka mga kalalakinhan diri ang nagkuha kag gintuyo nila ibaligya diriya sa syudad sang Rojas. Abi nila hindi gid sila madakpan kay man sa Panitan nila ginkawat lapit lang man diri sa city mo ang Panitan hindi sila basi-abisila para sa ila hindi sila madakpan baligya nila diri sa Kulasi sa Rojas City hay na dakpan nga kinawatan ay sa karsel sila sa karon isang Panitan Municipal Police Station. At sa may bahin naman sa Banwasang Dumaraw isa man dito ka sa lakyan ang ginpaulanan sang bala ginluthang pero wala man no sang na record nga may ara sang patal nga na agom nga pilas ang sa sulod sakay sang amo nga salakyan di sa may Banwasang Dumaraw. So far amo naman kuha ng mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo no kag isla sang Boracay, bilog nga probinsya sang Aklan. Kagabi din no way tulog ang mga pipila ka mga pumuluyo diri sa may Banwasang Kalibo kag sa iban nga mga banwa nga kung sa diin nagka-experience sang ini nga grabe nga pagbaha. Okay man kagabi mga past 8 o'clock no 8 PM na monitor sang aton diri nga taga MDR mo Kalibo ang Mobo Bridge namon nga mga siguro yara nasa 5.7 meters no kung sa diin nasa yellow alert na. That's why nagpakuan sila to nagplastar sang pang informar sa mga pumuluyo no nga malapit sa kilid sang suba nga mag-evacuate na no sa pinakamalapit nga evacuation center. Kay man grabe nang gikataas ang level sang tubig sa amon diri nga Aklan River. So siguro mga 11 PM nagsirena sila to kag mo to may mga private nga mga salakyan, mga tricycle, kagin pang parada na ito sa matag-as nga lugar. Ang iban diri gani sa libot sa aton istasyon, no? Kay man ang mga pumuluyo to nga mga tricycle driver, kag ang ilang mga ginapangabuhian bala, no? Lubos kito nga napiktuhan kay batsag nila nga ara na sa ilang kilid sa ilang panimalay ang tubig baha, tinang evacuate na dayon. So far ang iban to sa sa barangay poblasyon sa ilang barangay hall bala no dito nag-evacuate ang iban diri sa may part sang Pastrana kanamon covered court no. So ang monitoring man sang kwanto bala ang sang M3 mo Libakaw kay ban dito naghalin mo ang tubig baha pakadto diri sa Kalibo. So far subong nga oras kalmado naman pero masiling pagapon nila nga mataas gapon ang level sang tubig o tubig baha ito sa ilang area kag nagasalig sila nga kabay pa maguntat nang ining ulan para nga at least magnaba-naba naman ang level sang tubig baha. Kag sa dugang namon diri nga mga balita bag-o lang gid man namon nga interview ang aton to nga Bombo International Correspondent live man to ya sa may Rome, Italy no kay Ma'am Girlie Ongoko
sa nagluntad man niya nga Sicily explosion. Kung sa diin ang latest nila subong update, 3 ang namatay no bangon sinang explosion. Kung sa diin may 4 ka mga buildings kidyang nag-collapse, no? So sige pa kagway untat ang ginapatigayon to nga mga rescue operations, no? May mga yara nga mga bakuna nga ginpanggamit para nga mas madasig ang ilatong pag-evacuate kag initial findings no sa mga otoridad nga gas leak no. May nagsungaw to yung gas ang mutong pananaw nila nga nangin kabangdanan kung nga nagluntad ang ina nga explosion. Ang mga rescuers, mga sniffer dogs, kag mga drone to ginpang plastar para nga at least kung may mga yara nga mga mga nagapangayo sang tabang, posible ito nga natampukan sang ina nga mga debris ti mahatagan dayon sang bulig. So far may mga anom ka maginasugid still missing no kag sige pa ang pagpangsisa kag dugang investigation sa mga otoridad dito. Kag balita man namon sa may isla sang Boracay, target man subong bali by next week no before Christmas, before adlaw sang Pasko kinabulubanta nga mas pagid nga mga doble, mas pagid nga magadamo ang mga turista nga magatabok samon nga may isla sang Boracay. Para nga dito mag-spend sang ilang nga mga siyempre Christmas parties, siyempre kag iban pagid nga mga party nila. Pero speaking sa party, bawal ang mga grabe gid nga party nga mga tulumpukan sila to, hindi na pwede. So ang iban lang gid dira sa bye-bye magpaligos lang, banding-banding. Na simple ang iban man nga mga plano sang iban nga mga matabok to sa isla sang Boracay. Di ang mga kwanto, ang mga pumuluyo, ang mga pipilato ka mga small business no operators nagakalipay kay batyag nang nila nga nagabalik ang turista sa mga may isla sang Boracay. Awalan ni so far mga nagapanguna namon man nga mga balita diri sa amon sa Banwas sang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gig na salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri mga nagapanguna nga balita tigin pakigangutan manamon ang bahin sa Mississippi dito ya sa may isa sa state sa may Estados Unidos ngati pag-igo sa buhawi sa subong yara na ya sa 94 ang mga napatay. Ti desperado na ang ginahimo nga search and rescue ilabi na sa estado sa Kentucky sa mga Estados Unidos agod nga ti mabuligan ang posible nga mga survivors sa seryes ang buhawi nga nag-agi. Ini ang ginatawag nga one of the largest storm outbreaks sa maragta sa Amerika. Tigin pahayag dari sa aton nga Bombo International Correspondent si Sonia Short, ilongga ini siya nga yala subong niya nagatiner sa may Mississippi nga ti posible pa ya nga magsaka ang numero sa mga nagkalamatay. Tinatala naman nga bisitahon kuno dito ni US President Joe Biden ang ilang lugar agod siya karon kung ano gid balak dako ang halit nga gintuga sa ining buhawi. Kag sa bahin naman niya sa Commission on Audit, nagpaandam dariya ang COA sa mga local officials sa Pasay City nga bangod sa pagbutang sa mga pangalan kuno kag nawong sa mga lokal nga opisyal sa billboard sa mga proyekto sa gobyerno kag tuman nga paggasto sa ilang personalized items. Tisaging pagwa nga audit report sang COA, gintokso sang state auditors ang procurement sa mga pagkabutang may sila sang kalendaryo nga ginpamakal, mga personalized mugs, mga mga relo, mga wall clocks, kag mga jackets. Tinagabalor iniya sang 630,000 pesos sa diin gin-procure ini sang January 1 to December 31 sang nagligad pa nga tuig. Tigin pahayag sang COA nga ining mga procured items mayara sang bearing sa mga pangalan, mga initials, mga images abi or pictures sang mga government personalities nga makonsidera nga prohibited iniya nga hilimuon. Tigin sita sang ahensya ang duha ka mga billboards nga may nawong kuno sang City Mayor sang Pasay kag sang Vice Mayor sang Pasay sa mga road projects sa
ingin depensahan man niya sa mga lokal nga opisyal ti hambal nila. Ang pagbutang kuno sang nawong, sa mga proyekto nga ini kaangay abi sang mga road projects abi dira sa may Pasig. Pamaagi lang kuno inaya nga ti i-informan ang mga constituents nila, ang mga pumuluyo sa Pasig City sa mga achievements sang local government unit. Pati santo gani sa COA ang iniya nga hilimuon ang prohibited sa idalom sang Memorandum Circular Number 2010-101 sa Department of the Interior and Local Government. Digin isyong ini nga memorandum ukol ang ginatawag nga anti-EPAL memo agod nga i-remind ang mga opisyal nga ti hindi pag-angkonon o kung hindi pag i-grab, hindi pag i-credit ya sa ila ang ginhimo o kung ang pagbayad abi kay iyan niya ka mga taxpayers mo, iyan niya ka mga pumuluyo nga proyekto. Kaga dari man sa bahin sa nga syudad sa Iloilo kay ti sang damlag lang wala na yan tawag sini ang mga hospital bala sa may pribado nga sektor madamo na sa mga meeting, mga reconciliation, pagpadala abi sang sulat kag pagtinguha nga ginhimo ang mga pribado nga ospital sa Iloilo City. Antes sila yan nag-give up kay nagdesisyon na lang nga hindi na yan mag-renew sang accreditation sa Philippine Health Insurance Corporation o kung sa PhilHealth epektibo ya sa Enero 1 sa masunod nga tuig. Di komunikasyon gid ang nangin problema suno kay Dr. Elmer Pedregosa, ang administrator sang Iloilo Mission Hospital kag presidente sang Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter. Kaga aton bala ini istoryahan ang ining pahayag sang COA nga prohibited ya ang pagbutang sa mga pangalan, mga initials sa okonawong sa mga tagsa ka proyekto sang gobyerno. Daraya bomboan sa inyo sa may Bacolod, may natuksoan man bala nga lokal nga opisyal nga nagabutang sa ilang nga initials o kon pangalan o kon nawong pagidabi sa tagsa ka mga proyekto dira sa inyo? So far, subong, Bombo Lindsay, wala pa sang natuksuan. Kay tidugay naman na sila actually ginapaandaman, no? Nga sang una, kakatabo na siya, maski sa mga notebook kay panghatag sa mga estudyante before, bala, ginabutangan sang ilang mga litrato, laragway, kung ano nga mga projects, butangan sang ilang mga laragway. Pero so far, diri subong samon sa Bacolod, wala sang manatuksuan pa ha, ang COA na hanungod sina kay de bala, hindi man iya isang politiko, proyekto, iya man yapon kwarta sang mga pumuluyo nga butangan taya sang laragway taman, Bombolinse. Amo gani tip base dira sa may Rojas, may araman sang amo sini nga mga ginahimo sa mga opisyal base dira sa inyo. Ang mga bag bala may mga nawong sang inyo nga gobernador, mga alkalde o kon mga konsehal dira sa inyo, Bomborita. Wala naman Bombolin, sinagaupo sa punto nga grabe man to ka pati bag kag mga notebook. Wala man Bombolin. Ito ka lang no, pasimple lang nga mga man wala diri nagabutang sa nga tsura ya Bombolin, mga tagline nila diri pero amo na gani no sa karon ang ginadiskusyonan man diri sa amo niya nga probinsya pag-abot sa mga tagline Bombolin. Mayo dira sa inyo tagline diri sa amon niya, amo na gani nga una nga ginsita sa nga COA ang ining ang alkalde sa Pasig City, mangin ang vice mayor kay ti mayara kuno ya sa mga nawong mga initials kag pangalan nga napaskilya sa mga government projects dito sa may Pasig City. Dira ya sa may Kalibo, Bombo Leonard, may mga amuman bala sini nga mga buluhaton sa inyo dira sa mga lokal nga opisyal. So far diri sa mo no, wala pa man sang mga kangay sa mga musina no, nga mga butang bimana nga ginabutangan sang picture no, sang mga bantog nga pailiher na sang sa palabuton nga 2022. So par wala pa man kag siyempre may mga kwan man everyday no, may mga bala na to national no, may mga sinulundan about that. So siguro wala naman sang iban nga nagapailiher diri sa mo na kung ano ang sanction nga igoon sa ila, Bumulinsi. Amo gani kag ti ilauman taman nga ti samtang nagahilapit yang eleksyon madamo pa ya sa mga hindi lamang mga lokal nga opisyal nga nagapungko subong kundi mangina ang mga nagapadalagan nga mga nakapaskil abi bas ebisan patis wala kaluwas mo. May mga pangalan, may mga tsura pagid nilaya. Ti alang-alang na gid ang aton nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madam, ugid nga salamat. Thank you so much, ma'am, sa ton kala mga
Sige, salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. Kagway naman kita yung mga kabinaminabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dulsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. And
and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna. Alas 6, Saga! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Disyembre 13, tuig 2021. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalaan sa top story of the day. Numero sang patay sa pagwaswas ang buhawi sa Kentucky, USA, mahimo nga magdangat sa isa kagatos suno sa gobernador. Samtang sa mga nagapanguna nga balita lokal, Joint Security Control Center sang Region 6 para sa 2022 elections activated na. Philippine National Police nagpandam sa publiko batok sa mga scammers sa holiday season. Duha ka mga lalaki patay matapos gindutang sang wala pa nakilalan nga mga suspetsado sa Banwasang Calatrava. Construction worker nakuhaan sa malapit 70,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa syudad San Silay. Mayor Isko Moreno wala nagsapak sa mga negasyon nga napabayan na niya ang obligasyon bilang alkalde sa Manila pangod sa provincial sorties. Samtang sa mga nagapanguna nga balita national, gobyerno sa Pilipinas mahimo nga hindi na mag-appeal sa desisyon sang Korte Suprema batok sa duha ka provisyon sang anti-terror law. PNP nagpasaling hindi maabusuhan ng kontrobersyal ng anti-terror law. Bankers Association of the Philippines nagpanawagan sa publiko nga proteksyonan ang kaugalingon nagikan sa cyber attacks. Sa mga nagapanguna nga balita international, judge sa Kentucky nalakip sa mga nagkalamatay sa pagwaswas ang buhawi sang Sabado. Family photo sa isa kabalay sa Kentucky nakalabot sa Indiana bangod sa paglabay sa buhawi. 4 patay, 5 missing matapos marumpag ang apartment building sa isa ka isla sa Italia. Sa mga nagapanguna nga balita sa negosyo, dole temporaryo nga magauntat sa pagpatigayon sang tanan nga labor inspection activities. Balita sa inampang, WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. nadepensahan ang iyang titulo kahapon. Balita sa entertainment, coronation sa Miss Universe 2021 sa Eilat, Israel, ginabantayan na subong nga aga. Balita espesyal, pungsod nga may tradisyon nga pagsunog sa demonyo sa pagsugalaw sa Pasko aton hibaloon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna nga sa aga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo din mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ito na nga top story of the day. Sa Estados Unidos, ginakangawan nga magadangat pa sa isa kagatos ang numero sang patay sa pagwaswas ang buhawi sa estado sang Kentucky sa Estados Unidos sang Sabado sang hapon kung sariin. 200 miles ang apektado sa Midwest sang South sang US. Sunod sa mga opisyales, tuman kadamo ang mga balay ang naguba, nagtapa ng mga negosyo kag padayon pa ang pagpangita sa mga survivors. Sunod kay Kentucky Governor Andy Beshear nga madamo ang mga buhawi ang ginakabig most destructive o kung tuman ka makahalalit sa bilog kasaysayan sang estado. Malapit sa 40 ka mga empleyado ang na-rescue nagikan sa pabrika sang kandida sa syudad sang Mayfield nga mayara sa isa katos ka mga workers ka naglabay ang buhawi. Sunod kay Beshear, milagro na lang ang nabilin kung makarescue sang buhi sa idalom sa mga debris. Nag-deploy naman ang Kentucky sang 189 ka National Guard personnel agad nga magbulig sa recovery. Ang rescue efforts na nakasentro sa dako nga bahin sang Mayfield nga ginaistaran sang 10,000 ka mga tao sa southwestern corner sa estado nga malapit naman sa Illinois, Missouri kag Arkansas. Suno kay Mayfield Fire Chief Jeremy Crison nga naguban man sang fire station, naghaplak
gid ang candle factory gani nagkamang pa ang mga rescuers sagud nga mabugnot ang mga survivors. Kahapon aprubahan naman ni US President Joe Biden ang emergency declaration sa Kentucky pagod sa largest tornado outbreaks nga US history. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Gin-activate na ang Joint Security Control Center nga ginalakipan sa Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines, kag Philippine National Police sa Rion Ziz. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Major General Benedict Arevalo, Division Commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang pag-activate sang Joint Security Control Center ang kampanya sang ilang atikang agud nga mapreparahan sang tempranong palaabuton nga eleksyon. Suno kay Arevalo, nadugangan ang Rion 6 kag 7 sa pag-activate kag ini ang gin-organize sa handa ng arrangement sa May 2022. Sunod diri sila ang nagkakuha sang mando kag direksyon nagikan sa COMELEC santo man sa layimay kang tanan sa eleksyon. Ginkuha nila sang direktiba ang mga regional directors director supervisors. Mas ginpasanyog pa sa mga ini ang mga operasyon batok sa insurhensya. Ilabi na ang mga New People's Army kag nagkilabot sa eleksyon paagi sa extortion. Gindugang man sila nga kung kaysa sila ang nagapanghadlok sa mga o kung nagapanghadlok sa mga kandidato o kung may ginapaboran. Suno kay Arevalo, ila ginapasanyo ang ila operasyon agud hindi makapanghalit ang makawala nga grupo. So, kasama ng ating paghahanda sa election, inactivate na yung JSCC, Joint Security Control Center, na compose yan ng ating COMELEC Director, tapos ang AFP Head at saka PNC Head ng region. Ang objective niyan is the early preparations natin at saka mag-organize as early as now para pag dumating yung election sa May, handa na lahat yung ating arrangements. Si Major General Benedict Arevalo ang Division Commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Nagpaandamang Negros Occidental Police Provincial Office sa Condoc PPO na tuhoy sa mga scammers sa palaabuton nga Pasko. Sa interview sa Bombo Radio kay NOCPO Director Police Colonel Romy Palge, sa karon nga Yuletide season, kung sa rin nangin mas masako man ng mga tao sa paglakat kag sa mga pangbakal sa mga galamiton. Nagadamo man ng mga scammers sila binasubong nga Disyembre. Panugyan sa NOCPO PPO Director nga magaligmat ang kada isa agod nga hindi mabiktima. Bangod kung wala sa mapabiktima, wala man ang mga ini sa mabiktima. Dugang panipalging malipayon nga sa ulugon ang maokon nga ang maabot nga Pasko kag panumdumon ang pagbunag sang Ginoong Hesus. Panumdumon sini nga kung mayara sa mga nabiktima, magpadulong lamang sa mga kapulisan agud nga mabuligan. Ng BER pa lang noong September ganon hanggang ganitong December ay maraming mga nagsasamantala rin dahil alam nila na itong panahon na to ay maraming mga umuuwi or maraming mga pwede nilang mabiktima. Nabatian si NOCPO PPO Director Police Colonel Romy Palge. Ginpasalamatan ni Mayor Evelio Bing Leonardia ang sanggunian sa pag-aprobar sang iya request nga pirmahan ang deed of donation para sa City Hospital kag sa bagong CHO site kaupod ang Hinsoli family. Ginpabutyag sang alkalde ang iya pagpasalamat sa Sogre Panglonsod sa pag-aprobar sa iya request para sa authority nga magpirma sang memorandum of agreement kaupod ang Hinsoli family nga nagdonar sang 3.5 hectares nga site para sa Bacolod City General Hospital kag bagong City Health Office. Bagod sa pag-aprobar ni Vice Mayor Sid Familiara na sang-sangguniang panunsod sa hinyo ni Leonardia, sarang na nga makasulod ang kaalkalde sa agreement kaupod ang Exilion Agri kag Realty Corporation kag Bukid Agri Ventures Incorporated nga ginrepresent ni Gloria Hinsoli nga nagapanag-iisang propiedad sa Barangay Vista Alegre. Ginratify man sang SP sa sesyon sini sang Disyembre 9 ang mga provision nga nagaunod sang deed of donation nga nagapanawagan sa LGU nga pangalanan ng bilog integrated property nga Teofilo M. Hinsoli Sr. Memorial Medical Center. Ang pagalakipan sa Bacolod City General Hospital kag bago nga CHO. Gin-welcome naman ni Leonardia ang duha ka mga tikang sang SP kag pahayag ngayon nga nagapakita sa realization sang 2019 campaign promise nga concur kag ginpirmahan sa Grupo Progreso tatlo na katuigang nakaligad. Ginpasalamatan man sini Sunday Senators Juan Miguel Mig Zubiri kag Christopher Lawrence Bongo subong man si Congressman Greg Gasataya bangod sila papel sa pagpasa sang legislation sa pagtukod sang City Hospital. Patay ang duha ka mga lalaki matapos ginlutang sa wala pa makilalaan nga mga suspetsado sa Sitio de la Rosa, Barangay Binavista, Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Roberto Indiape,
Hepe sa Calatrava Municipal Police Station, papauli na kutan isang dahil Lucio Boloy, 33 anyos kag Inocencio Labos, 24 anyos sakay sa ilang motorsiklo sa ginbantayan ini sa ginaligar duwa ka mga suspitsado kag ginpangluthang. Suno kay Diape, nakaagom sang igo sa ulo kag lawas sa mga biktima kag ginbawian gid sang kabuhi. Nakuha sa crime scene ang isa ka empty shell sang 12-gauge shotgun. Nakapalagyo naman ang mga suspitsado kang nagapadayon pa sa corona ang hot pursuit operation sa kapulisan. Sunod sa hepe, mayara na sila sa mga persons of interest kag ginalantaw nga mga personal grudge ang motibo sang krimen. Mga ka-victim, nagkasanay sa motor, may suspect na nagturo sa ila, sa bumutong impunahan sa ila na nakamatayan. May personal interest na katabat, hindi pa natin mapahayag sa kanina. Personal grudge ng official sa 12-gauge shotgun. Nabatian si Police Major Roberto Indiape, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station. 68,000 nga balor sa ilegal nga droga ang nakumpiskar sa drug buy-bust operation na ginbatigan sa Silay City Police Station sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, Syudad sang Silay. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sa Silay City Police Station, ginkilalang sospetsado kay Miko Bilio, 30 anyos, isa ka part-time construction worker kay ginagabig nga street level individual. Nakuha sa iya paginakopa ang duha ka mga medium heat sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu kag lima ka mga bagagmay nga sachet sang illegal nga droga. Nakuhaan man ini sang 2,000 pesos nga buy-bust money. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ginabante nagabugat sang 10 gramos kag may estimated market value nga 68,000 pesos. Sa karon nakahulong ang suspetsado kag natalana nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Recovered pieces of evidence is 2 medium and 5 small sachets of suspected shabu. The 2,000 used as buy-bust money. Ang estimated standard drug price of recovered suspected shabu is 68,000 pesos or 10 grams of shabu. Si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silay City Police Station. Hostisya ang panawagan sa pamilya kadungan sang pagdulong na sa uling nga palahuwayan sang 9 anyos nga si alias Bulani. Domingo sang aga. Madumduman nga kaso nga rape, murder kag abduction ang ginpasaka nga kaso batok sa suspitsado nga si Sherwin Trava. Si Bulaning gintaba ni Trava sa tong Nobyembre 26 kag ining gindala ang suspitsado sa Zercon Street, City High Subdivision, Barangay Taculing, Syudad sa Bacolod. Ang suspitsadong nagsungka sa Bago City Police Station sa Nobyembre 27 sa pagpinsar nga napatay sini ang biktima. Apang nasapuan nga nagaginhawa pa sa bakante nga lote si Bulani. Bangod sa 4 ka beses nga pagpukpok sang bato sa ulo sang biktima, ining nangin kritikal sa ospital kag nadulaan sang kabuhi. Ginpanindugan sini nga wala niya gintandog ang biktima. Apang nakita sa medical records sang bata nga ang ini may laceration sa kinatawo nga ginagapakita nga ini ang ginhimuslan. Madamo naman sang nagtambong sa ginpatigayon nga misa. Sa lubong, suksok sa mga himata sa biktima ang t-shirt nga may litrato sini kag kataga nga Justice for Vivian. Sa karon, nagkapadayon pa ang hearing sa kaso sang suspitsado kag ini ang nakahulong pa sa Bacolod Police Station 6. 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 haga sa iban pang balita lokal, nagapati ang station commander sa Bacolod Police Station 2 nga wala sang foul play kag naghikugid ang isa ka single mom nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa Puluyan sa Gatoslao Street, Barangay 6 sa Bacolod City sang Biyernes. Madumduman nga yara sa 36 anyos ang biktima kag nasapuan na lang ini nga wala na sang kabuhi sa ginbisitahan sa iya mga manghod Biyernes ang hapon sa Ilabalay. Ini ang nasapuan nga nagabitay gamit ang nylon cord. Sulo kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang lakas sang iya pertahan ang yara sa sulod kag wala man sang senyales nga may nagsulod diri sang persahan. Wala man sang agi nga maiban nga tawo kag diri kag nakita sa kwarto sini ang isa ka botelya sa makahulubog ilimnon nga jutay na lang ang bilin. May note man nga ginbilin nga may nakasulat, "My life is nothing," kag nagapabutyag nga magabian ini sa iya mga himata. Sulo kay Pastrana, mangina mga utod sang biktima ang kumbinsido naman nga naghikog ini kag ginalantaw nga siya ang ini bangod sa depresyon. Sa do sa investigasyon, ginigot sang Iloy ang iya kaugalingon sa balayan kag naglumpat sa katre. Sa kadugayon nga ini ang nagabitay, nabugto ang higot apang makitan nga ini ang nautod paagi sa pag-stretch kag idi sa gunting. Apang ko nagaduda gyapon ang pamilya nga mayera sang foul play sulo kay Pastrana, sarang nila nga mapa-autopsy ang bangkay. Hindi ya ginutod sang gunting o lasing gamit, kundi nautod lang gid lupod nga nag-stretch. Anyway, kung ang pamilya may question later on sa cause of death, pwede taman japon mapa-autopsy. Gin-explain taman ta sa ila, ma'am, kung ga-doubt ka mo nga may foul play, pero ako gin-express ko na sa ila base man sa pag-initial investigation ta dito sa scene.
Si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Para sa katapusan nga balita lokal, ginpangagdan ni Monsignor Felix Pasquin ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish nga mag-uumpisa na ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 16. Patag sang pare nga Misa de Aguinaldo ang siyam kaadlaw antes ng December 25 nga adlaw sa pagbunag kay Kristo. Ini may tinutuyang mapabili ng mga tao nga mabakod sa pagtuo. Suno kay Father Pasquin, ang siyam kaadlaw magapahanumdom sa siyam kabulan nga pagdala kay Jesus sa taguangkan. Sa Our Lady of Candles Parish, ang Misa de Aguinaldo ang nakaschedule kada alas 4:30 sang aga. Payag sang pare nga may mga simbahan sa syudad sa Bacolod nga duwa ang oras sang Misa de Aguinaldo. Agon nga maakomodar ang madamo nga mga sumilimbang nga mahimo patigayunon alas 3 kag alas 4:30 sang aga. Ginalang taon naman sini nga wala sang magapatigayon sang siyam kaadlaw nga misa sa gabi. Apang kun mayaraman hindi na ini matawag nga Misa de Aguinaldo kundi Misa Nobenaryo. Tuyo sinang Misa de Aguinaldo amo ang para sa pagpabilin sa mga pumuluyo nga mabakod sa pagtuo. Perseverance of the nation in faith. Tapos sa ining siyam kaadlaw nagapanumduman sa aton sang siyam kabulan nga pagdala ni Birhen Maria sa iya nga taguangkan sa kay Jesus nga natawo sa 24 sang gabi. Nabatian si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest ng Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo Disan Views Morning Edition, mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo.
Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ginpawalaan ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagozo ang mga komento nga ginhimo sa mga kritiko nga ginapawalaan sini ang iyang mga responsibilidad bilang local chief executive pagod sa iya listening tour sa nagkadainad nga bahin sang pungsod. Agod yung personal nga mag-interact sa mga pumuli sa nagkadain-lain nga estado. Suno kay Moreno, willing o kon handa ini nga i-waive ang iya kinamatarong sa idalam sang Banka Secrecy Law kag buksan niya bank account sa espiritu sang transparency kag ipakita sa Filipino nga wala ini sa may ginatago nga manggad. Sa isa ka interview sang Biyernes, ginpayag ni Moreno nga iya ang mga kritiko ang entitled sa ida opinion ilabi na kung paano sini pamunuan ng syudad sang Manila. Apang ang 47 anyos nga presidential aspirant ang nagpasalig sa mga Manilenyos nga wala sini ginapabayan ang iya responsibilidad sa kapital sang pungsod. Apisar nga ang iyang vice mayor si Dr. Hani Lacuna ang handa nga magasisiya kag magserbis sa mga pumuluyo sang Manila. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 aga. Sa detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginalantaw ni Interior and Local Secretary Eduardo Wanyo nga mahimo ini o kon hindi nga mag-apil ang gobyerno sa ruling sang Korte Suprema angot sa anti-terrorism law kung sa diin duha ka provisions sang lahi ang gindeklarar nga unconstitutional. Sulo kay Anyo, nalaypay ini sa desisyon sang High Court bangod ginkumpirmar sini nga constitutional ang anti-terror law magluwas lamang sa duha ka mga minimal items. Ginalantaw sa Tilikom nga magasapol ang Anti-Terrorism Council sa pagpanguna ni Executive Secretary Salvador Medialdia. Agod nga ini ang istoryahan apang ginalantaw sila nga mahimo nga hindi magapila mga executive officials pagod dalipay na sila sa ruling sa Supreme Court. So kay Anyo, ang duha ka provisions ang lahiya gindeklarar nga unconstitutional ang manifestation lamang sang freedom of expression. So diri mahimo nga magrally ang isa ka individual ukon maghambal sang iya sentimiento kag ini pag-i-interpret nga nagatugas ang injury sa iban nga tawo. Bagod gin kakas ang qualifiers ang nayusuno sa DILG Secretary, naklaruhan na kung ano ang activism kag ang terrorism kung sirin bisan ano pang ihambal sang aktivista sa rally o kon demonstrasyon hindi ni pagkabigon nga terorista. Ginpasalig sa Philippine National Police sa publiko nga hindi maabusuhan ang kontrobersyal nga anti-terrorism law ngaging question sa Korte Suprema. Ining kasunod sang ruling sang Korte Suprema sa duwalang kaporsyon sa anti-terrorism law ang unconstitutional. Sa statement kag ginpagawa ni PNP Chief General Leonardo Carlos, ginatag sining ang anti-terror law ang hindi paggamiton nga instrumento sa pag-crackdown sa aktivismo. Bangod naklaruhan naman nga ang simple nga nagpagpabutsyag sang advocacy o kon dasenta o kon bisan o kon iban nga kaangay nga exercise sang civil kag political rights ang wala ginakabig nga terroristic act. Bangod siniya, ang freedom of expression lang magapabilin kag pagarespetuhon suno kay Carlos. Apang gipanidugan naman ni Carlos nga ang nasambit nga layi ang magapabilin nga epektibo nga paagi sa pagtapna sang insurhensiya, terorismo kag iban pangasay sang lawlessness. Sa kabugusan na suno sa pinuno sang PNP, paborable ang layi sa best interest of law and order. Suno sa PNP, ang intelligence kag investigative elements sang PNP ang kabahin sang support agency sang Anti-Terrorism Council. Ang focus program sini ang ginalakipan sang pagpugong sang pagbato sa violent extremism sa kag pagpugong kag pagbato sa terorismo. Nagpasanig ang Department of Health kag National Task Force Against COVID-19 nga mayara sang bastante nga supply sang ringgilya nga compatible sa Pfizer COVID vaccine sa iban pa nga brand. Sa joint statement ginpaig sang DOH kag sang NTF nga dali na lang mag-abot ang dugang mga ringgilya ang ginbakal nagikan sa United Nations Children's Fund kon UNICEF. Ini ang ikaduha nga batch sang ringgilya ginbakal sa UNICEF. Bagod ang una nga batch ang gin-deliver na sang bulan sang Oktubre ang ginalakipan sang 8 million ka mga ringgilya nga nagabalor sang 29.1 million pesos. Kangay sang una nga shipment ang masud nga batch ang lakipan sang 0.3 ml nga ringgilya o kon micro syringes nga compatible sa Pfizer COVID-19 vaccine kag 0.5 ml auto-disable para sa iban nga brand. Ay kaduha nga batch nga funded sang Asian Development Bank kag gilalakipan sa 44 million syringes nga nagabalor sang 152.6 million pesos. Apang bawod sa global supply shortage, malapit sa 4 million ang na-deliver samtang ang nabilin nga
40 million na iga-deliver sa first quarter sang tuig 2022. Nagpanawagan ang Bankers Association of the Philippines sa publiko nga mangin vigilanta batok sa mga cyber attacks kasunod sa reports ng fraudulenta schemes nga ginakaulamiran sang isa akon sang isa ka pinakadako nga bangko sa Pilipinas. Ini kasunod sang report nga madamo nga account sa idalom sang BDO Unibank Incorporated ang nabiktima sa fraudulenta schemes nga ginaknowledge naman sang mga SIA. Suno kay BAP President Jose Arnolfo Viloso, dapat nilikawan sa publikong paghatag sang sensitibo nga mga impormasyon nga makakompromiso sang ila nga mga accounts. Sulod diri, wala sa kriminal nga makapangbiktima kag makapangawat sang kwarta sa iban nga bank account kung wala ini ginhatagan sang online o kon one-time password o kon OTP. Sunod sa BDO, iga-reimburse nilang losses sa apektado ng mga inosente nga kliyente kag magapadayon sa ilang cybersecurity efforts agon mas mapa-improve ang infrastructure kag maproteksyonan ang kwarta sa kliyente. Ginaimbestigaran na sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang report kag nagapakig-angot na sa BDO kag Union Bank of the Philippines kung sa rin ginsaylo ang kwarta kag gingamit agon nga maka-acquire sang cryptocurrencies. Kag sa katapusan ng balita national, ginplastar ni Vice President Leni Robredo ang detalyado nga plano agud mahatagan sang trabaho ang tanan ng mga Filipinos kun siya ang magadaog bilang presidente sa Mayo tuig 2022. Ang tawag sa plano nga ini ni VP Leni amo ang hanap buhay para sa lahat kung saan nakasentro ang pagbalik sang pagsalig sa gobyerno, pagpakusog sa nagkalain-lain nga industriya sa pungsod, paguntat sa diskriminasyon sa trabaho, paghatag sang suporta sa mga magagmay nga negosyo kag suluulon nga ang mga nadula sang trabaho ilabi na sa karon nga may pandemic. Sa mensahe ni VP Leni sang Desyembre 10, ginpahig sini nga matudtod nga pag-asenso ang mabatyagan sa level sang komunidad kay kinahanglan nga siguruhon nga ang kwarta, ang benta kag ang economic energy ang nagalabay diri. Suno sa iya, kung may trabaho, may kwarta sa bulsa sa mga Filipino kag inang gamiton agud marespondihan ang primary nga mga kinahanglanon sa negosyo. Kung siya mangin presidente, pagatutukan ni VP Leni ang pagpakusog sa mga industriya sa mga marino, climate ukon ang tuhoy sa environment, kalakip na ang pagtanom kag pagpangisda, teknolohiya kag manufacturing bago dagapati ni nga makataga mga ini sa madamo nga trabaho sa mga Pilipino. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna nga sa Izaga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapangulo nga balita international. Balik kita sa Kentucky, USA. Pada ng pagwa sang makahalanusubong nga istorya angot sa nadulaan sang kabuhi kag tuman kada kong halit sang buhawi nga nagwaswas sa Kentucky kag iban pa nga estado sang Amerika sang Sabado. Nalakip sa mga napatay ang tatlo katig nga bata nga lalaki nga napatay matapos magtapa ng ilang nga balay matapos man ang paglabay sang buhawi kung sariin daw ginplansya ang bilog nga komunidad. Sunod sa ilang nga kasilingan, nabatian pa nilang pagpangay sang pamilya sang tabang apang wala gid na salbar ang bata nga nagapuy sa Mayfield, Kentucky. Ginkompirmar naman ni Chief Justice John Minton nga lakip si Kentucky Judge Brian Creek sa mga napatay. Si Creek may asawa kag tatlo ka mga kabataan. Siya nagserbi sa McLean kag Muhlenberg counties. Sunod kay Minton, nagapalabot sila sang pangamuyo sa pamilya sa pagkadulan ni Creek nga isa kakadulaan sa komunidad kag sa court system sa Amerika. Nagtapa naman ang bilog nga block sa Mayfield kay nakita na gid lamang ang nagpilo nga mga metal kag nakalatumba nga puno sang kahoy. Tuman naman ang halit sa downtown area sang komunidad nga may 10,000 ka mga residente. Lagip ang makasaysayan nga courthouse kag simbahan nga nagaedad sang isa ka gatos ka tuig. Sa Indiana, USA, nakalabot sa estado ng Indiana ang litrato ng isa ka pamilya sa Kentucky o kung naglupad din isang masobra 150 miles sang ginwasag sang buhawi ang mga komunidad sa Kentucky sang Sabado. Suno kay Katie Posten sang New Albany, Indiana, nakita niya ang litrato sa bintana sang iyang salakyan. Gindumdum ni Katie ang may nagbilin o kung may nagbilin sang nota sa iyang windshield pang sang iya ginpalapitan isa gali ini kalitrato. Makitan sa black and white photo nga may petsa nga 1942 ang isa ka babae nga nagasabat o kung nagasabat sang bata. Sa likod ng picture, may nakasulat nga pangalan nga Gertie Swatzel kag JD Swatzel kag petsa nga 1942. Nagapati si Katie nga debris inisang damage sa buhawi nga nag-igo sa Kentucky. Matapos ang post sa Facebook, nakontak ni Katie o ni Katie si Cole Swatzel nagikan sa Dawson Springs, Kentucky kag iyaging kumpirmar nga litrato gid man sang ilang nga pamilya ang picture. Ang Dawson Springs ang masobra 150 miles nagikan sa New Albany, Indiana.
Suno kay Swatzel, ginikanan sang iya amay ang yara sa picture kag hindi ini makapati nga amo sini kalayo ang natupaan sang litrato. Nagaplano naman ang pamilya Swatzel nga makikita kay Katie o kon Cathy subo nga simana agon nga ma-retrieve ang photo. Tuma naman ang pasalamat sini nga kahapos na lang ang communication subong. Samtang sa Mississippi, USA, hinaway ang mga Pilipino sa estado sa Mississippi sa Estados Unidos kasunod sa naglabay nga buhay o kon buhawi sang Sabado sang hapon. So kay Bombo correspondent Sonia Co Probido Short, 75 miles ang kalayon sa Ilapulian sa nanginseto sang buhawi apang malain ang tiempo antes ang tornado. Antes ang buhawi, may isang paandam ang gobyerno nga i-monitor ang tiempo kag may mga text messages nga napahibalo nga magpanginlaman ang anom ka mga estado ang gilalakipan sang Arkansas, Illinois, Kentucky, Mississippi, Missouri kag Tennessee kag ang nangin malala nga halita among Kentucky. Wala na sang pagpangduha-duha si President Joe Biden nga mag-issue sang Federal Emergency Declaration. Sa Mississippi, apektado man ang mga building, mga propiedad, kag puloy-an, kag pila ka mga injury. Apang wala sa na-report nga may nautas ang kabuhi. Hindi pareho sa Arkansas nga may 2 patay, kag 5 ang napilasan. Sa Tennessee nga may 4 ang patay, kag paday ng search and rescue operations. Santo sa report, kaya nabaton, mahimo nga magdangat pa sa masobra 1 kagatos ang death toll. Nagpasalig naman ang presidente nga siya ang maghahatag sa suporta kang hindi pagpabayan ang mga apektado. We are 75 miles away from the area kung sa diin nga most hit gid ang ining lugar nga ginatawag nila Mayfield, Kentucky. So far wala kita kabatyag sang buhawi pero ang severe bad weather nga nato na eksperyensya sang nagligad nga Biyernes. Si Bombo correspondent Sonia Provido Short nagikan sa Mississippi, USA. Para sa katapusan nga balita internasyonal sa pungsod Italia, 4 ka mga tawong patay kag 5 ang missing matapos marumpag ang 4 ka panalgan nga apartment building sa banwas ng Ravanosa sa isla sa Sicily sa Italia. Kasunod sa isa ka pagsigabong kahapon. Sunod sa mga otoridad, 2 ang mga babaeng na recover nga buhi nagikan sa mga debris samtang padayon naman ang pagpangita sa mga rescuers kag sniffer dogs sang missing. Sunod sa Civil Protection Service, ang explosion ng mahimo nga tugas ng gas leak apang padayon pa ang investigasyon. Makita naman sa mga litrato ang rubble sa ginatintugan sadto sang building. Sunod sa pinuno sang firefighter sa probinsya sang Agrigento nga si Joseph Merendino. May mga nagtipo ng gas sa cavity gani ini ang nag-accumulate kag nagsigabong. Nagpanawagan naman si Ravanosa Mayor Carmelio De Angelo sa mga residente nga mayara sang available nga bulldozers nga magbulig sa search operations. Masobra 50 naman ka mga tawong nadulaan sang ginaistarana kasunod sang pag-collapse sang apartment. Para sa aton nga business news, ginsuspende sang Department of Labor and Employment o Kondole ang tanan nga labor inspection activities sining nga Disyembre agud mapahanugutan ang ahensya nga matapos ang tanan nga pending labor standard cases kag mapreparahan ang inspection program para sa 2020 suno kay Labor Secretary Silvestre Bello III. Sa Administrative Order number 269, ginmanduan ni Bello ang tanan nga Dole Regional Directors nga temporaryo nga untaton ang inspection activities sa tagsa-tagsa nga rehiyon sumugod sa Disyembre 1. Apang exempted sa suspension ang inspection ang para sa Occupational Safety and Health o kung OSH COVID-19 monitoring sa idalom sa Joint Memorandum Circular number 20-04A sang Dole kag Department of Trade and Industry, complaint inspections, OSH standards investigations, technical safety inspections, kang isang inspections ng boilers, pressure vessels, mechanical kag electrical wiring installations, kag inspections ng bisan anong establishmento o kun industriya, kag ginmando sini bilang Dole Secretary. Mag-resume ang routine inspections kung magpagwa na sang 2022 General Authority for Labor Inspector suno sa Dole. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 50 pesos and 27 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 44 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 36 pesos and 84 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian Real may baylong 13 pesos and 40 centavos. Kagang isa ka Euro may baylong 56 pesos and 78 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang alidin nagabalor sa 55 pesos and 10 centavos, todo 58 pesos and 10 centavos. Ang premium nagabalor sa 56 pesos and 10 centavos, todo 59 pesos and 10 centavos. Ang diesel nagabalor sa 43 pesos and 75 centavos, todo 49 pesos and 80 centavos. Kag para sa aton nga sports news,
Madinalagon nga na depensahan ni WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. ang iya gold-plated strap kasunod sa 4th round knockout bato kay WBC Interim Bantamweight title holder Raymart Gabalio kahapon sa Dignity Health Sports Park sa California, USA. Sa unang palang round, nagpakita na sa nga abilidad si Gabalio pinaagi sa mga ginpangbuyan sining jabs kag direkta sa lawas kag ulo ni Donaire. Apang ini ang ginantos ni Donaire nga kalkulado ang mga ginpangbuyan nga sumbag samtang ginabasa ang kadagyo sang kontra. Sining nga kaangay naman nga Filipino. Nagsugo ng pag-init ni Donaire sa ikaduhang round apang wala ini nagtugas ang maayo nga resulta. Nagbayloan ni sila sang sumbag sa round 3 kag pareho man nga may tagsa-tagsa nga moments. Apang mas nagkusog pa si Donaire paglabot sa round 4 matapos nga napaluhod si Gabalio sang naigo niya ini sang left hook sa lawas. Gintistingan pa ni Gabalio nga magtidog apang wala na niya ini nasarangan. Rason nga nakuha sang 39 anyos nga boksingero ang knockout victory. Sini Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 saga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Fierce ang pambato sa Pilipinas. Nga si Beatriz Luigi Gomez, suksok ang Filipiniana-inspired denim fit. Isa ka daw antes sa ika-70 nga Miss Universe Coronation Night. Sa Instagram, ginpakigbayan sang region model and artist management ang shots sang Cebuana Beauty Queen sa isa ka Filipiniana-inspired denim fit. Nalagip sa mga nag-stand out among fierce nga panulok ni Beatriz, kaupod ang iya supermodel poses samtang nagatidog gidi sa iya heels. Ang mga litrato ginkuha ni Larlo Ray, samtang buhok kag makeup naman ang ginhimo ng daya Nino John Solis kag Nico De La Peña. Kahapon, nalakip si Beatriz sa top 5 hot picks sa website sang Missology para sa Miss Universe 2021 crown matapos sa performance sa preliminaries. Ini matapos ni maanyag nga nagrampa suksok iya pink nga swimsuit, pula nga evening gown kag iya Bakunawa national costume. Nagimo ni sang maragta sang Setyembre matapos ang labing una nga openly out nga miyembro sang LGBTQIA plus community nga nagdaog sa Miss Universe of Philippines crown. Subong nga aga, masaksihan na ang coronation sang Miss Universe 2021 nga patigayon na sa Universe Dome, Port of Ilat, sa Irat, Israel. Kag bantayan ang updates nga igahatag sa inyo sang Bombo Radio Bacolod. Kag para sa aton nga Bombo Health News, sino ba lang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga pasabor. Ang talaba ang nagaunod man sang calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sa talaba ang mayaraman sa mga risgo bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan. Kung masobrahan, ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sa bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa tak na kada si Zaga. Pila ka serves ang talaba ang maubos mo, Bombo Andrew. Kagkaroon sa ito na nga balitang espesyal. Masabi, kada lugar may kinaiya nga tradisyon, may kaangtanan sa Pasko, Christmas. Apang nakahibol bala ka mo nga may isa ka puso sa Central America ang may pinasahi nga tradisyon sa pag-umpisa sang Pasko kung sa din sila ang nagasunog sang imahe sang demonyo. Ini ang nagasimbolo sang purification. Ang tuigan nga tradisyon ang ginahimo sa Guatemala kag ginatawag burning of the devils. Ginahimo ini sa mga Guatemalan kada gabi sang Disyembre 7. Nagahimo ang mga ini sang bonfire kag dito nila ginasunog ang effigy o kun imahe sang Diablo kauparan pa nga mga basura sa tagsa ka mga pamalay. Ang burning of the devils na nagasimbolo sa purification at sa pagselebra sa Immaculate Conception kada Disyembre 8. Nag-umpisang tradisyon sa itong ika-16 nga siglo pa sa magabot sa Guatemala ang mga Espanyol. May pila ka mga Guatemala na nagapangsunog sang kalagmay nga mga devil effigies samtang iba naman ang nagagamit sang gahigante nga mga effigies. Kung kaysa, ginabayuan Manila ini sa mga daan ka mga ginahaboy nga mga bayo antes
Sindutan. Sa isa ka komunidad sa Guatemala City, isa ka demonyo nga may ginakaptan nga ringgilya kag dollar bills ang ginsunog bilang pagkondenar sa mga pumuliyo sa ginaligar, mismanagement kag korupsyon sa tunga sang ginatubang nga COVID-19 pandemic. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na ang nakaligad sa takda kalasay sa aga. Kagkaron sa balita sang panahon o kung lakat sang panahon. Ang shear line ang makaapekto sa nasidlangan nga bahin sa Southern Luzon kag Visayas. Ang northeast monsoon ang mag-aapekto sa Northern kag Central Luzon. Alas 3 sa subkaina sang kaagahon ang tropical depression ang yara sa 1,900 kilometers east sang Mindanao, sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini may kabaskugon sang hangin nga 55 kilometros kada oras kag may pagmadlos nga nagadangat sa 70 kilometros kada oras. Ang ini nga paghulag o kung ini ang nagahulag padulong sa nakatungdan, tubtob namin nakatungdan nga direksyon sa kadasigon o kung kadasigon nga 20 kilometros kada oras. Ang isong Visayas sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang shear line. Ang nabiling nga bahin sang Visayas sa maka-eksperyensya sa magulugal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Visayas ang makabatyag sa makasayarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na sidangan tubtob sa nabagatan nga direksyon. Ang baybayin ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Sa antad naman sang temperatura sa Metro Manila 24 to 30 degrees Celsius, 4% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay makabasagon ng 0 kilometers o kon 0 kilometers per hour with clear and periodic clouds. Sa Naga, 24 to 29 degrees Celsius ang atas ng temperatura. May 68% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 30 kilometers per hour, cloudy skies. Samtang sa Cebu naman, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 9% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon ng 13 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Butuan, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 4% nga chance ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 48% ang chances ang pagulan. Ang hangin ay may kabasugon nga 10 kilometros kada oras, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 5:57 kay nasang kaagahon kag magatunod na 5:28 so karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takda kalasay sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong daw sang Lunes, Desyembre 13, tuig 2021. Kag sa ito naman nga Christmas countdown. 12 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis sa padala sa isa ka mga gatag palamati sa Bombo Radyo Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo unconstitutional. Duha ka seksyon sang Anti-Terrorism Bill unconstitutional suno sa Korte Suprema. Ang nangindesisyon pabor sa kinamatarong sang tagsa-tagsa. Labi na gid sa tawanon nga kinamatarong kag sa aton demokrasya. Proteksyonan ang mga Pilipinohon agud hindi madisgrasya. Korte Suprema nga desisyon tama kadalayawon kay may mga probisyon nga magalapas sa tawanon nga kinamatarong. Salamat kay ila kita gindipinsahan kay base sa gobyerno ini abusaran. Kay kung ikaw nga terorismo masuspitsahan, diretso kadayon sa bilangguan. May mga depekto ang duha ka probisyon kay may warrante sa arrest kag ikaw na hinali nga madakpan nga wala na sang mabugat nga rason. 24 dias ikaw ang prisuhon kung mangin makatalagap ikaw sa sining administrasyon. Ang ini pangunahuna nga pananawan ang gipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Ginbayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Now Standard Time, 8 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes, petsa atrasa sa bulan sang Disyembre sa bangtig 2021. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa katapusan nga bulan sa mga year 2021. Sabong aga mangin kaupo na nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Huwag na kita sa alas 7 ang atak na sabong aga. Sa udarong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga diri sa aton nga mga police station sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya probinsya sa Negros Occidental. Padayon yang programa sa aton na gobyerno nga nagahatag sang livelihood assistance para sa mga anay rebelde nga nagabalik na sa Maya Sabakal sa gobyerno. May rekata sang enhanced comprehensive integration program ginapatigayon sang aton ng Department of the Interior and Local Government at the same time sa bulig man sang Department of National Defense. Kung sa din nayara ang Armed Forces of the Philippines and ang Philippine Army. So may 11 naman kamang anay rebelde diri sa aton nga nakabaton sang tag 20,000 pesos nga livelihood assistance. Sa piyakalinya mga detalye sini with Bomoliani Zil Minardo. Bomoliani sa report. Come in. Yes, sa Bombo Erlin sa 11 ka ana rebelde nakabata naman sa tig 20,000 pesos nga cash assistant humalin ini sa Department of Social Welfare and Development Bombo Erlin sa nakabaton sa 20,000 nga livelihood assistance ang 11 ka mga ana rebelde nga nag-surrender sa gobyerno sa paagi sa Sustainable Livelihood Program o kon SLP na sa nga Department of Social Welfare and Development sa Central Visayas o kon DSWD 7 Bombo Erlin. So ginpatigayon ang pagpanghatag sang assistant sa Old Market Barangay Poblacion, Gihulngan City, Negros Oriental sang tinalikda Bombo Erlin. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, 303rd Brigade Commander ang 11 ka mga anay rebelde ang halin sa Gihulngan City Bombo Erlin. Sa isa man ini kamadako nga bulig para sa mga kauturan naton nga anay rebelde o kung nagsungka na sa gobyerno para sa pag-apanugod sang ilang pag-apangabuhi Bombo Erlin. Okay.
Yes, sa Bombo Ilin kasubong man no sa pagsaulog sini isang load International Humanitarian Load Day. So mayara nga natala ang sa bahin sini isang human rights violation nga gina-perpetrated sang NPA humalin sang October 2021 kung sino may bag-o nga 166 ka new human rights violation nga nakumit sang terrorist group a Bombo Ilin. Sa diin sa subong no yara na sa 1,672 sa kabugusan nga human right violations ang ilang nga nakumit ni sang na New People's Army Bombo Ilin no sa nalain-lain nga mga cases kung sa diin may ara 16 ka kaso sa recruitment and the use sini Bombo Ilin no, sa mga pamatanon no, sa pag recruit sini sa ila sa mga New People's Army Bombo Ilin sa child combatants polo sa cases ng destruction of civilian-owned properties kag 113 ka cases ng anti-personnel mine use, ka 20 ka kaso sang willful killings kag 7 ka bilog nga other alleged violations ang international humanitarian law nga tala sini Bombo Ilin. So initanan nga kaso Bombo Ilin no napasaka na ini sa DOJ pagkasubong man sa United Nations Bombo Ilin. So may mga aliases ini nga ginpasa. So personally ini man o kana sa kada tagsa sini nga alias ang ginpasaka nga kaso Bombo Ilin. Okay. Yes, sa Bombo Ilin para sa dugang nga pahayag pamatian naton si Major General Benedict Arevalo. Law and conflict ng ating Center for Law of Armed Conflict ng AFP. Ang nasabit na is 1,672 human rights violations. Ito nasabit na to sa since 2010 ay nasabit na yan sa Commission on Human Rights. Tapos for this year meron pang additional na 166. So hanggang October lang to 16 cases of recruitment and use of child combatants, 4 cases of destruction of civilian-owned property, 113 cases of anti-personnel mines na paggamit ng improvised landmines sila, no? And 20 cases of killings and other alleged violent violations of the international humanitarian law. So lahat ito ay submit na sa CHR, sa DOJ at saka napadala na rin sa UN yung Okay, sige. Bombo Lian. Yes, sa Bombo Ilin ato nabatian ang pahayag ni Major General Benedict Arevalo. Sige, thank you, Ged. Sa Bombo Ilin, amoyad to ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Lian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lian ni Zil Minardo. Parayon niyang panawagan sa Philippine Army kag kabagusan na siniyang Armed Forces of the Philippines sa mga yara sa may kabukiran o kana mga miyembro sa komunista nga grupo. Mga miyembro sa New People's Army nga pwede gid makabalik sa mga sabakas sa gobyerno and then mayra pa diri sang ayuda ang aton ng national government para nga mata-balik sa normal ang inyong pangabuhi and mayara kamo sang magamit sa inyong panangabuhian. That is why nga mayara sang tag 20,000 pesos na ginahatag ang financial assistance. Ang National Task Force or we have regional and local mga task force to end local communist armed conflict and isa man ka-approach sa gobyerno kung sa diin gina-involve mga nagkalain-lain nga mga agencies of the government para mapatiyagan sa mga rebelde ang social services sa gobyerno. Kag inimainggan nyo ang iba na pang magasulod sa grupo. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon,
totoong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-13 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, ang US patuloy ang ginagawang paghahanap doon sa survivor sa pagtama ng tornado. 6 na mga estado ho ang naapektuhan at sa dagdag pang balita, 5 individual pinaghahanap naman sa pagguho ng gusali doon sa Italia. Abangan sa ating entertainment news, Beatriz Luigi Gomez ng Pilipinas may mga pasabog pang paghahanda sa Miss Universe coronation ngayong umaga. Mga dumadalo sa political rallies at caravan, dapat tiyakin daw na fully vaccinated ayon sa Malacanang. 14 naman na private armed groups ang nabuwag ng National Task Force na binuo. At sa ating weather update, sa labas ng Pilipinas ay patuloy ang paglakas pa ng bagyo na tatawaging Odette. Kapag nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility, ito'y papalapit at nagbabanta sa Pilipinas. Sa ating sports balita naman, si Donaire target ang rematch kay Inoue matapos ang tagumpay kay Gabalio. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Patuloy ang ginagawang pag-ahanap ngayon sa mga survivors sa pagtama ng malakas na tornado sa 6 na estado ng Amerika na ikinasawi ng halos 100 katao. Idiniklara na ni US President Joe Biden na isang disaster ang Kentucky, ang lugar na labis na tinamaan ng nasabing tornado. Bukod kasi sa Kentucky ay tumama ito sa Arkansas, Illinois, Mississippi, Missouri at Tennessee. Sa nasabing estado lamang ay mayroon ng 20 ang nasawi, kabilang ang mga empleyado ng paggawaan ng kandila kung saan mahigit 40 sa kanila ang nailigtas. Sinabi ni Kentucky Lieutenant Governor Jacqueline Coleman na posibleng tumaas pa ang bilang ng mga nasasawi dahil marami pa ang idineklarang na missing. Naging ghost town ang malaking bahagi ng Kentucky matapos ang insidente. Tiniyak naman ni US President Joe Biden na kanilang ginagawang lahat para maabot ang tulong sa mga biktima. Narito ating pakinggan si US President Joe Biden. But I want to emphasize what I told all the governors. The federal government will do everything it can possibly do to help. I've spoken several times a day with the head of FEMA, the Federal Emergency Management Agency, as well as the director of FEMA, who's already deployed emergency response personnel to these states, search and rescue teams, water and other supplies, and FEMA is on the ground working with each of the states to assess the damages and focus on federal support where it is needed most and how we can get it there most rapidly. Well, quite frankly, I think we're as prepared as any government has ever been for dealing with the disasters. Now, the question is, one of the questions is going to be raised, I'm confident, is what warning was there, and was it strong enough, and was it heeded? That's a question that's going to, I assume, is going to be part of the discussion in the states as well as nationally. Because look, as usual, you ask always the best question, and you asked me about whether or not we were going to be able to, what we're going to do about it, how we're going to handle this. And part of it is acknowledging that the likelihood of fewer weather catastrophes, absent a continued movement on dealing with global warming, is just not going to happen. Not going to happen. Samantala, sa iba pang mga balita, hindi pa rin natatagpuan ang 5 katao na naiulat na nawawala matapos ang pagguho ng 4 na palapag na apartment sa Sicily sa Italy na ikinasawi ito ng 4 na katao. 2 babae ang unang nailigtas mula sa gumuhong gusali na matatagpuan yan sa bayan ng Ravanusa. Nagsasagawa na ng investigasyon ang mga otoridad, bagamat base pa sa inisyal nilang pagsisiyasat ay mula ito sa gas leak na
nanawagan ng tulong si Ravanuza Mayor Carmelo D'Angelo sa mga mayroong mga kagamitan na pang-rescue na kung maaari ay tumulong agad ang mga ito. Bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dyan sa mga mami at mga daddy na nakasubaybay ho sa atin sa Facebook Live at YouTube Live ng Bombo Radio Philippines. Good morning ang amin pong pagbati. Habang lumalaki po ang inyong anak, nagbabago rin ang vitamins na kanyang kinakailangan. Kaya naman, ang tuloy-tuloy na paglaki dapat suportado ng tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherifer. May tamang vitamins para kay anak anuman ang kanyang edad. Simulan ito sa Cherifer Drops habang siya ay baby. Ituloy ho ito sa Cherifer Forte at Cherifer Syrup for Kids. Pagka teenager na ho sila, meron naman ho na Cherifer PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherifer, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherifer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dagdag pang mga balita, muli na namang napalagpas ng gobyerno ang alok na 50 million syringes para sa COVID-19 vaccines mula sa Amerika. Sinabi ni Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na napag-usapan nila sa US ang mga kakailanganin at pumayag naman sila na mag-supply ng nasabing mga syringes mula, subalit ito ay tinanggihan umano ng ahensya ng gobyerno. Isinadpa ng kalihim na tila na ulit ang nasabing nangyari noon na mag-supply sana ang Amerika ng mga bakuna mula sa Pfizer at Moderna noong Desyembre taong 2020. Kasi ay sinabi ni Locsin na nasayang ang tsansa na makakuha ng 10 million doses ng COVID-19 vaccine mula Pfizer dahil may isang tao anya ang bumitiw sa usapin. Magugunitang ibinunyag noon ni Senator Panfilo Lacson na noong Enero pa ay mayroon ng COVID-19 vaccine ang gobyerno, subalit ito ay napabayaan. Depensa naman ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na nagkaroon lamang ng problema sa protocols ukol sa pirmahan ng mga Confidential Disclosure Agreement o ang tinatawag na SDA. Sa atin pang mga balita, mga kabombo, mga dumadalo raw dito sa mga political rallies at mga caravan dapat ay fully vaccinated. Ayon po yan sa Palasyo, Malacanang. At may pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, binigyan din ng Malacanang na dapat tiyakin ng mga supporters ng mga tumatakbo sa 2022 elections na sila ay fully vaccinated. Ito ang payo ng Malacanang sa harap ng kaliwat kanang pag-ikot na ng mga kandidato na pumupukaw naman sa atensyon sa hanay ng mga supporters ito at nakikiusyoso sa pakikihalubilo ng mga tumatakbo sa masa gaya halimbawa ng karavana. Ayon kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, dapat sana ay nakakompleto na ng bakuna at hindi partially vaccinated ang mga nakikilahok. Yun din sa mga ganitong uri ng event na talagang kumpul-kumpulan na siksikan ang mga tao. Ayon kay Nograles, dapat matiyak ng mga nakikihalo sa ganitong klase ng pagtitipon na sila ay protektado at mangyayari lamang ito kung nakapagpaturo na sila ng primary vaccines. Hiningi din ng spokesman ng Malacanang ang kooperasyon ng mga kinukulan na iobserba sana ang minimum health protocol gaya ng social distancing na 1 metro ang layos sa nakatabi nitong mga umahangos sa mga political events. Bagay na hindi na nga nangyayari dahil talagang maging nakamotor man sila o nakabisikleta o naglalakad lang ay talagang nakikita natin na siksikan na yung crowd na dumadalo sa mga political rallies at caravana. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Paano naman ma-check na fully vaccinated na yung mga tao? Sa dami nun, sino mag-check dyan na Bombo Raymond? Kumbaga wala nang checking pero kumbaga sariling dapat yung supporter halimbawa ang gusto ng Malacanang bago siya sumali sa ganyang mga caravan ay dapat siya ay fully vaccinated. Kung hindi ay huwag na lang muna pumunta. Otherwise ay malaki yung chance niya na mahawa at mauwi sa severe case, Bombo Dennis. So talagang payo ng Malacanang na lamang dahil tama ka dyan, hindi naman na ma-check pa yung halimbawa kung inaabot na ng libo-libo, kung isa-isahin yung vax card nila,
malabo nang mangyari yun. So dapat ay voluntaryo na lamang nila sa kanilang sarili na magpabakuna muna. Kung hindi pa, ay huwag mo nang dumalo sa ganyan, Bombo Dennis. O kaya siguro may suggest natin, randomly, pumili ng siguro 10 doon sa crowd. Tapos inspeksyonin kung fully vaccinated na nga sila. Pagka hindi, siguro may pananagutan din yung organizer, Bombo Raymond. Well, dapat yung magpapatupad niyan ay pwede namang i-demand ng mga local organizers. Halimbawa, yung mga riders, at sila yung maghingi ng mga requirements, mga box card, dahil sila yung mas nakakilala sa kanilang hanay bago sila sumali doon sa mas malaking grupo. Yung iba na mga grupo rin ng mga riders at iba pa, Bombo Dennis. Sige, abangan natin kung anong kahihinatnan nito. Lalo't ang problema palagi dito sa Pilipinas, yung enforcement. Daming, existing na mga patakaran, pero yung enforcement talaga, Bombo Raymond. Well, talagang aabangan talaga na natin na hanggang sa, lalo pa sa next year, ay talagang mas dadami pa yung mga itong mga political rallies at mga caravans, Bombo Dennis, Bombo Jane. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sa dagdag pang mga balita, aabot sa 14 na private armed groups ang nabuwag ng National Task Force for the Disbandment of Private Armed Groups. Ayon sa Office of the Presidential Advisor na Peace Process, na karamihang grupo na nabuwag ng NTS-NDPAGs ay nag-ooperate ito sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao BARM. Nahigitan nila ang target nilang 5 grupo para sa ngayong taon. Sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo naman na siya ring chairman ng NTF-DPAG na kanilang pinagtibay ang whole government, whole of nation approach para labanan ng private armed groups. Hadid sabing grupo Anya ay malaking posibilidad na maghasik ng kaguluhan sa darating na 2022 elections. Abangan din mamaya mga kabombo, may mga update ho tayo tungkol dun sa magaganap na coronation dyan sa Miss Universe at yan ho ay mga aktibidad dyan sa Israel. Mamaya may mga update tayo. Samantala, ikinagalak ni 3-term Senator at Deputy Speaker Loren Legarda ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Nagresulta na ho ito sa halos kalahati ng mga ospital at healthcare facilities. Wala na hong naitatalang bagong kaso ng COVID-19 o naipapasok o mga admission mula ho Disyembre 5 hanggang 9. Ayon nga kay Legarda, malaki ang naidulot ng nationwide vaccination program upang mapababa ang kaso ng COVID-19 bilang paghahanda sa pandemic recovery. Ipinahayag pa ni Legarda na pagtutuunan ng pansin ng health at livelihood bilang susi sa kabuuang sustainable pandemic recovery ng ating bansa, kasama na ang pagpapalakas pa sa suporta para sa mga healthcare workers at maayos na health facilities. Inilatag naman ni Vice President Leni Robredo ang kanyang detalyadong plano para mabigyan ng hanap buhay ang lahat ng mga Pilipino kapag siya ay mahalal na Pangulo sa May 2022. Ang tawag sa planong ito ni Vice President Leni ay hanap buhay para sa lahat, kung saan nakasentro ang pagbabalik ng tiwala sa gobyerno, pagpapalakas sa iba't ibang industriya sa bansa, pagtigil sa diskriminasyon sa trabaho, pagbibigay ng suporta sa mga maliliit na negosyo at saluhin ang mga nawala ng trabaho, lalo na ngayong pandemya. Sakaling siya raw ay maging Pangulo, tutukan ni Vice President Leni ang pagpapalakas sa mga industriya ng marino, climate o ang environment, kasama na rito ang pagsasaka at pangingisda, ang teknolohiya at manufacturing, dahil naniniwala siya na makapagbibigay ang mga ito ng maraming trabaho sa mga Pilipino. Formal nang nagsumiti ng kanyang aplikasyon ang Pfizer-BioNTech sa gobyerno para sa emergency use authorization ng kanilang COVID-19 vaccine para sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 anyos. Sinabi ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na kasalukuyan silang nagsasagawa ng pagsusuri para sa naturang mga hakbang ng mga eksperto. Inaasahan na hanggang katapusan ng buwang ito ay matatapos na ang kanilang evaluation. Sakaling ma-approve
maaprubahan nila ito ay posible na sa Enero ay masimula na ang paggamit ng bakuna sa nasabing edad. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nadagdagan pa ng mahigit 400 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. 402 ang eksaktong bilang ng mga panibagong kaso ng COVID sa Pilipinas. At yung active cases ay nasa 11,255. Ang total cases ngayon sa bansa ay 2.8 million mahigit, habang yung new number of recovered patients ay 509 at ngayon may mga kabuuan na ho tayong mga kababayan na gumaling. Ito ay umaabot sa 2.7 million mahigit. Ang mga panibagong binawian ng buhay ay 184. At dahil dyan ay umakyat na sa 50,280 ang total number of fatalities dahil pa rin sa COVID-19 sa buong Pilipinas. Sa buong mundo naman mga kabombo, ang figure na inilalabas ng World Health Organization ay mataas pa rin galing sa iba't ibang dako ng mga bansang may mga kaso pa ng COVID-19 batay nga sa kanilang monitoring. At pinakamataas pa rin ay naitatala mula ho dun sa bansang Estados Unidos. Samantala naman, ang mga magsasagawa ng Christmas party sa Taguig, kailangan pa ang ipaalam sa Taguig LGU. At yellow card holders naman sa Makati City, may libreng dialysis na. Ating alamin na ang karagdagang report ni Bombo Jovino Galang. Nagigpit ang Taguig City Local Government Unit sa mga magsasagawa ng Christmas party. Ayon sa LGU Taguig na kailangan pang kumuha ng permit ang nais na magsagawa ng taunang Christmas party sa inilabas ng Taguig Safe City Task Force Advisory No. 60 na lahat ng mga parties, pagtitipon, pagdiriwang ng anumang kasiyahan, religious gatherings, fireworks displays at maging ang bazaars ay dapat ipaalam sa LGU. Ilan sa mga panuntunan dito na nakalagay ay dapat lahat ng mga dadalo ay fully vaccinated na at ito ay dapat gawin sa outdoor. Nakasaad din na dapat kumuha ng permit 7 araw bago gawin ang nasabing event at limitado lamang ang bilang ng mga dadalo. Samantala, inanunsyo ng Makati City Government na lahat ng mga Makati Health Plus Program Card o Yellow Card holders ay maaari nang makakuha ng libreng dialysis sa ospital ng Makati at ibang mga accredited dialysis centers. Isa na kasi ang libreng dialysis na isinama ng Makati City LGU sa mga benepisyo para sa mga yellow card holders ng lungsod. Ang mga pasok sa mga benepisyo ay ang mga registered voters, residente ng Makati, government employees na nagtatrabaho sa Central Business District at mga senior citizens na may edad 60 pataas dito sa lungsod ng Makati. Umani naman ang papuri mula sa residente ang naging hagbang na ito ng Makati City LGU. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Inihayag ni Commission on Elections spokesperson James Jimenez na ang poll body ay nakikipagtulungan na sa YouTube para i-verify yung mga opisyal na channel ng mga kandidato para sa 2022 national at local elections. Idinagdag niya na ang mga kandidato ay hindi kailangang magkaroon ng hindi bababa sa 100,000 subscribers o required para dito sa mga ito ang merong 100,000 subscribers upang makuha ang badge mula sa video sharing platform. Binibigyang diin ni Jimenez na ang pag-verify ng account ng mga kandidato ay makakabuti sa accountability. Ngunit hindi ito otomatikong nangangahulugan na nagsasabi sila na totoo at kahit ano pa man ang mga ilalabas dito ay posible raw mahaluan pa ito kung sakali ng mga fake news ay hindi na raw sagot ng COMELEC kundi sagot ng naturang kandidato dahil obligasyon nila ang pag-maintain sa naturang account. Ayon sa Help Center ng YouTube, kwalipikadong mag-apply ang mga user para ma-verify kung umaabot ang kanilang channel sa hindi bababa sa 100,000 subscribers. Gayunman, may ilang partikular na pagkakataon na proactive na bine-verify ng YouTube ang mga channel na may mas kakaunti na 100,000 subscribers
subscriber kung sila ay kilala sa labas ng YouTube. Tinitingnan din ho ng naturang kumpanya kung kumpleto ang channel sa isang banner, description at yung larawan sa kanyang profile. Dapat din itong pampubliko, may nilalaman at aktibo. Magugunitang noong Disyembre 1, inihayag ho ng Google ang plano nito na pansamantalang ihinto ang pagtanggap ng mga advertisement na may kaugnayan sa halalan at gayon din yung pagbanggit sa mga makakatulong para maiwasan ho ang mga online troll sa panlilinlang sa publiko. Si PNP Chief naman tiniyak ang tulong at suporta sa COMELEC sa gagawing mock election sa December 29. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Iniyak ng Philippine National Police ang kanilang kahandaan para tumulong at suportahan ang gagawing nationwide mock election sa darating na December 29, 2021. Layo nito para makita rin ng PNP ang aktual na proseso ng pagboto para sa 2022 national and local election. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, sa ngayon kanila pang inaantabayanan ang opisyal na advisory mula sa COMELEC nang sa gayon masimula nila ang deployment ng kanilang mga tauhan. Naniniwala si Carlos na ang paghahandang ito ng COMELEC ay para sa strategic planning, deployment at evaluation aspect para na rin sa pagpapahusay pa ng mga hakbang o pagkilos ng PNP para mapanatili ang kapayapaan at may integridad na halalan. Sa ilalim kasi ng Omnibus Election Code, hindi pinapayagan ang presensya ng mga police personnel sa loob ng voting precinct. Ang mga tauhan ng PNP kasama ang AFP ay itinalaga para masigurong maayos at mapayapa ang paligid ng mga polling centers. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba, nakalatag na ang security plan ng PNP hinggil sa pagbibigay seguridad sa nalalapit na halalan. Sinabi pa ni Alba, bukod sa pagbibigay seguridad sa mga polling centers, naatasan din ng PNP na isecure ang pagbiyahe ng mga balota at iba pang mga election paraphernalia. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. PNP Chief General Jonardo Carlos is expressing his willingness na tumulong sa gaganaping nationwide mock election this December 29 as this will help the PNP na magkaroon ng obserbasyon sa magiging proseso ng eleksyon this May 2022 at anytime. Handa po ang PNP to assist in the security and we will work within the limits of the Omnibus Election Code. Spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba. Mula Campo Crame, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Okay, Bomboan, may mga pagpupulong na ba yung task force para dito sa preparasyon sa eleksyon at ano yung mga aasahan natin na mga adjustment dito sa nalalapit na halalan, Bomboan? Yes, Bombo Dennis, nakausap natin si Deputy Director for Operation ng PNP, si General Israel Ephraim Dixon. Anya, tuloy-tuloy ang pagpupulong ng Directorate for Operation ng PNP kasama ang COMELEC at iba pang mga law enforcement agencies kasama ang AFP regarding nga dito sa paghahanda nila sa nalalapit na halalan. Ayon naman kay General Dixon, itong security template ng PNP ay gagawin nila kahalintulad din sa isinagawa nilang pagbibigay seguridad, Bombo Dennis, doon sa mga delivery ng mga bakuna. So yung template na yon ang kanilang gagawin din sa deployment din ng mga balota sakali kung sa panahon na ng halalan. Pero dito naman sa gagawing mock election, mas nagustuhan ito dahil para makita talaga kung paano yung galaw at ano yung mga pagkukulang, Bombo Dennis, para nga sakaling sa araw ng halalan ay wala nang hindi na magkakaroon pa ng adjustment. So ayon sa PNP, mahalaga itong pagsasagawa ng mock election para makita nila kung ano yung mga pagkukulang at dapat punuin pa, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat si Bombo Anali Soberano. Bombo Entertainment News. Si Beatriz Luigi Gomez ng Pilipinas handa win or loss sa Miss Universe coronation ngayong umaga. May chika na si Bombones Kayabyab Mercado.
Sa mga oras na ito ay madaling araw pa lamang o bandang 1 o'clock a.m. ng December 13 sa Eilat, Israel na siyang host ng 70th Miss Universe Coronation. Kaugnay niyan ay tumindi pa ang excitement ng Pinoy fans, lalo tumaas ang pambato ng Pilipinas na si Beatrice Luigi Gomez sa hot picks ng Missology. Mula kasi sa top 8 na nasabing pageant website, bumaba sa top 10 si Bea, ngunit ngayon ay pang top 5 na bilang front-runner. Sa panig ng 26-year-old Cebuana Beauty, nag-abiso na siya na gagawin at ibibigay ang kanyang best, ngunit hindi may papangako na masusungkit ang pang-5 Miss Universe crown para sa Pilipinas. Ayon kay Beatrice, ito'y dahil magagaling at kakatunggali niyang kandidata mula sa mahigit 70 bansa. Sa kanyang naging paghahanda, 7 out of 10 anya ang kanyang pagtansya sa tiyansa niya na manalo. Kung maalala, isa sa standout performance si Gomez sa idinaos na preliminary competition nitong Sabado ng madaling araw. Kanyang inirampa ang Bakunawa national costume, gayon din ang kulay pink na one-piece swimsuit at kulay pula na asymmetrically cut o hindi pantay-pantay na hugis. Yan ang latest chika, ito si Bonbon Ness, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At abangan pa mamaya mga kabombo, may mga makakausap pa ho tayo. At iba pa tayong mga update hinggil ho dyan sa pagsabak ng ating kandidata sa Miss Universe. Sa dagdag pa nating balita, naniniwala si Interior Secretary Eduardo Año na kahit hindi na raw maghain pa ng apilang executive official sa desisyon ng Supreme Court na dinideklarang constitutional ang dalawang bahagi ng Anti-Terrorism Act of 2020. Paliwanag ni Año, kumbinsido na raw ang kanilang panig sa desisyon ng hukuman na ideklarang constitutional ang buong batas maliban doon sa tinatawag nitong dalawang minimal items. Pero sa tingin umano ng kalihim ay kailangan pang magpulong ang Anti-Terrorism Council sa pangunguna ni Executive Secretary Salvador Medialdea para pag-usapan ang naturang issue. Pero sa tingin daw nitong kalihim, hindi na kailangan na iapila pa sapagkat kontento naman sila sa ruling ng kataas-taasang hukuman. Kung maalala mga kabombo, idiniklara ng Supreme Court na unconstitutional ang Section 4 ng naturang batas dahil nga sa pagiging overboard o kaya naman ay masyadong malawak at yung paglabag daw sa freedom of expression. Aminado rin itong si Año na unconstitutional ang naturang provision dahil nga sa umiiral na mga paglabag sa kalayaan sa pamamahayag, kaya naman ay pwede na raw na magsagawa ng rally, pwedeng magsalita ng kahit ano ang isang tao. Ang naturang aksyon ay hindi magdudulot umano ng injury o pinsala sa iba pang mga tao. Ating alamin mamaya dahil ang MMDA ay naglabas na ng guidelines para sa mga motorcades at caravans na mga kandidatong tumatakbo sa 2022 elections. Pero samantala muna, abangan din mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ating update mamaya dyan sa naging laban nitong si Nonito Donaire Jr. At yung kanyang katunggali, kapwa niya Pilipino rin, ano? Kapwa natin Pilipino, may mga update pa ho tayo mga kabombo at kung sino yung kanilang mga susunod na makakaharap. At sa ating weather update, yung bagyo ho sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bagyo na ho ito, no? Ito ay nasa Tropical Depression category. Ibig sabihin, mahinang bagyo sa kasalukuyan. Pero pwede pa ho itong lumakas at ang mga pagtaya ho dito ay papasok sa Philippine Area of Responsibility by Tuesday. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ating balikan ng MMDA, naglabas na ng guidelines para sa mga motorcades at caravans na mga kandidatong tumatakbo sa 2022 elections. May live report si Bobo Gerald Ulep.
Jane Bombo Dennis, exact location natin ngayong umaga. Nandito tayo sa EDSA Pasay, dito sa aking likuran. Dito dumaan yung mga caravans na isinasagawa. Kahapon dumaan dito yung caravan, itong motorcade ng isa sa mga kumakandidato sa pagka-presidente. Ngayon, Bombo Jane, Bombo Dennis, magiging pahirapan itong para sa mga organizers ng mga caravans at motorcades ng mga tumatakbong kandidato sa 2022 national at local elections. Kasunod na rin ng pag-i-issue ng Manila Development Authority o itong MMDA ng mga guidelines sa National Capital Region sa pagsasagawa ng mga naturang aktibidad. Ito ay para siguruhin na itong kaligtasan ng mga lansangan dito pa rin sa Metro Manila sa guidelines na inilabas sa pamagitan ng Office of the General Manager for Operations ng MMDA. Dapat ay ma-regulate at ma-evaluate itong mga aplikasyon sa pagsasagawa ng mga caravans at motorcade bago mag-issue ng permit para magsagawa ng mga aktibidad para sa major thoroughfares ng mga kakalsadahan dito sa Metro Manila. Nasa bola naman ng mga local government units o LGUs ang pag-regulate, pag-evaluate at pag-i-issue ng mga permit para sa mga naturang aktibidad sa mga kalsada. Limitado rin itong oras para sa mga caravans mula alas 5 hanggang alas 10 ng umaga lamang. Ang unang gagawin itong mga organizers, makinig para doon sa mga gustong mag-organize ng mga caravans at motorcades, dapat magsumite sila ng kaukulang aplikasyon para sa roadway private utilization permit sa MMDA o sa mga concerned LGUs. Dapat nakalagay dito yung pangalan ng event at organisasyon, itong petsa kasama yung oras, ang kanilang ruta, estimated na bilang ng mga motor vehicles na lalahok, programa, itong program of activities at iba pang mahahalagang detalye kaugnay pa rin ng kanilang planong motorcades o caravans. Pagkatapos dito ay i-evaluate naman ng MMDA o Metro Manila LGUs itong aplikasyon at saka mag-i-issue ng roadway private utilization permit at saka magtatalaga ng traffic management plan at magsasagawa ng public information at awareness campaign para sa dahilan ng naturang aktibidad. Kapag nakitaan ng paglabag sa undertaking or itong material representation sa aplikasyon, ay magiging ground ito sa pag-suspinde dito pa rin sa kanilang permit. Isa pang dapat makumpleto ng mga organizers ng motorcades itong Land Transportation and Traffic Code Rules and Regulation mula naman sa LTFRB at itong guidelines ng Interagency Task Force kaugnay pa rin dito sa mga protocols para sa COVID-19. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, ang concern natin dito, anong penalty ba yung pwedeng ipataw dito sa mga lalabag dyan sa mga protocol na yan, Bombo Gerald? Ang sinabi dito, Bombo Dennis, yung kung makitaan kaagad ng paglamag, kakanselahin itong motorcade o yung caravan. Wala namang sinabing multa, Bombo Dennis. Pero yun nga, kapag nakitaan kaagad nung itatalagang mga traffic management group na mayroon ng paglabag itong mga lalahok dito sa motorcade kasi magde-deploy ng mga tauhan itong MMDA, ay ipapakansela itong mga motorcades or itong mga caravans na ginaganap. Halimbawa na lamang dyan yung ginanap noon sa Quezon City na motorcade ng isang presidential aspirant na naging dahilan ng buhol-buhol na daloy ng trapiko. So kapag mauulit pa yan, ay pwedeng ipakansela kaagad or i-disperse ng mga traffic management group itong mga caravan na isasagawa kapag maulit yung naturang senaryo. So far kahapon, yung presidential aspirant na yan, Bombo Dennis, nagsagawa na naman ng caravan along EDSA. Dumaan sila dito at systematic naman, isang lane lamang yung kanilang ginamit at mabilisan lamang naman. Kaya hindi ito nagdulot ng perwisyo sa ating mga motorista, Bombo Dennis. Okay, so ang issue kasi, Bombo Gerald, may mga kusa na isinasagawang hakbang, yung mga supporters mismo. Hindi nga mismo alam ng kandidato na may mga nagkukusa. Actually, meron ito nationwide. May mga caravan, may mga motorcade sila. Sila lang
Paano yung ganon, Bombo Gerald? Paanong monitoring at paano pagdisiplina sa mga ganyan? Dahil show of support daw. Mga nakamotorsiklo at siguro aabot ng 50 o mahigit. Pero wala itong koordinasyon doon mismo sa kandidato at ipopost na lamang nila later on, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, pero nabalitaan ako dito yung mga nag-o-organize ng mga caravans. Meron silang mga grupo, sila yung nag-o-organisa para dito sa isang kandidato. Yun nga lang, hindi natin alam kung mayroon ding koordinasyon itong mga organizers doon sa staff ng mga kandidato. Dahil kanya-kanya ito, Bombo Dennis, hindi lamang sa isang kandidato. Meron talaga yung mga supporters na sumusuporta dito sa mga kandidato na nagsasagawa ng kanilang mga sariling mga caravans. At ang mahalaga lamang sa ngayon ay makipag-coordinate na sila sa MMDA at sa mga local government units para pa rin dito sa paggamit ng mga major thoroughfares dito sa Metro Manila para hindi naman maabala itong ating mga motorista. At usually magandang isagawa ito during weekend, itong Sunday, para walang masyadong mga sasakyan dito sa mga main thoroughfares, mga main na kalsada dito pa rin sa Metro Manila, Bombo Dennis. Okay, so safe to say, Bombo Gerald, na no permit, no caravan. Tama ba, Bombo Gerald? Tama, Bombo Dennis, pero yung binasa ko kanina, parang sobrang hirap mag-apply ngayon. Makiki-coordinate ka sa Metro Manila Development Authority or sa mga LGUs para sa permit na yan, dadaan ka pa ng LTFRB at saka sa Interagency Task Force bago ka mabigyan ngayon ng permit para mag-rally. So parang dadaan ka sa butas ng karayom kapag nag-apply. So tama, no permit, no caravans at motorcades ang mangyayari sa mga susunod, Bombo Dennis. Oo, under pandemic pa naman kasi tayo, Bombo Gerald. Nagtataka lamang tayo doon sa iba na inaakala yata na balik na sa normal at ayaw ng pag-usapan pa halos itong mga health protocols para magsagawa ng kanilang mga hakbang, Bombo Gerald. So sige, abang-abang tayo. Siguro at one of these days kukontakin natin yung chairman ng MMDA para sila mismo yung magpaliwanag anong klaseng mga patakaran ba yung nakapaloob dyan. At para ma-avail naman kung sakali ng mga law-abiding na organizer sa Bombo Gerald. Oo. Sige, maraming salamat. Bombo Dennis. Actually, dito sa motorcade, siguro, Bombo Dennis, sabihin na natin, papanatili naman yung 1 meter distancing kasi kapag ikaw ay nasa motorsiklo tapos yung kaharap mong nasa motorsiklo may distance. Pero ang problema dito, kapag nagtipon-tipon na sila doon sa isang lugar kung saan isasagawa yung programa, dyan na talaga nag-uumpukan yung mga tao. So, abangan natin. At sa mga susunod nga na araw ay subukan nating makaparayam naman itong MMDA chair para malaman yung kanilang posisyon dito pa rin sa mga isinasagawang mga motorcades, mga caravans dito pa rin sa National Capital Region. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sinuspinde ng Department of Labor and Employment o DOLE ang isa pa o lahat ng labor inspection activities ngayong Disyembre para magawa ng ahensya na tapusin ang lahat ng nakabinbing kaso sa labor standards at may handa ang inspection program para sa 2020. Ayon yan kay Labor Secretary Silvestre Bello. Sa Administrative Order No. 269, inatasan ni Bello ang lahat ng mga regional director ng DOLE na pansamantalang itigil ang mga aktibidad sa inspeksyon sa kani-kanilang riyon simula Disyembre 1. Gayunpaman, exempted sa pagsuspinde ang inspeksyon ng Occupational Safety and Health COVID-19 monitoring sa ilalim ng Joint Memorandum Circular No. 20-04A ng Department of Labor and Employment at Department of Trade and Industry. Complaint inspections, mga pagsisiyasat sa pamantayan ng OSH, mga technical na inspeksyon sa kaligtasan tulad ng inspeksyon ng mga boiler, pressure vessel at mechanical electrical wiring installation at inspeksyon sa anumang establishment o industriya na itinuro ni Bello. Binanggit din ang kalihim na mga aktibidad na ito ay dapat isagawa sa mahigpit na pagsunod sa minimum public health standards. Ang mga nakagawiang inspeksyon ay magpapatuloy sa pagpapalabas yan ng 2022 General Authority for Labor Inspectors. Lumabas sa
sa datos ng DOLE na noong Oktubre 31, nasa kabuang 56,332 establishment ang nainspeksyon na ng mga labor inspector. Ang initial compliance rate ay nasa 84.18% sa General Labor Standards, 57.93% sa OSHS at 95.81% naman sa minimum wage. Sinabi rin ng kagawaran na kabilang sa mga paglabag sa General Labor Standards ang record-keeping, pag-ibig coverage at itong remittances sa pag-ibig, PhilHealth at Social Security System OSSS. Bago tayo umusad mga kabombo sa iba pang bahagi ng ating humbalitaan, kukumustahin natin dyan sa Cebu, sa hometown nitong si Bea Luigi Gomez. Alamin ho natin, paano nga ba naghahanda yung mga Cebuano para ho dito sa haharaping laban? Ito'y pinali na ho ito ng Miss Universe Beauty Pageant. Direktamente live mula ho dyan sa Central Visayas sa Cebu City, si Bombo Suset Rappel sa Bombo Radio Cebu. Standby, ma'am. Bombo Suset. I-check natin muna yung communication line sapagkat may programa rin hong nakahanay dyan sa Cebu, yung kanilang mga local authorities hinggil ho dyan. Samantala, nakuha ng Pilipinas ang ika-23 rank sa Climate Change Performance Index para sa taong 2022. At ayon nga sa Palasyo Malacanang, sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Alexei Nograles, ang Pilipinas ay isang bagong kalahok sa Climate Change Performance na index at agad na nakuha nito ang ika-23 spot sa pagganap nito na protektahan ang klima. Sinusubaybayan ng CCPI ang performance ng 63 bansa at ang European Union sa mga greenhouse gas emissions, renewable energy use at climate policies. Ang Pilipinas ay isa sa 3 bagong kalahok sa naturang lupon ngayong taon na inilalathala ng non-profit na German Watch na nakabase ho sa Bonn. At sa 4 na pangunahing kategorya ng CCPI, ang Pilipinas ay nag-rate na mababa sa climate policy. Katamtama naman sa renewable energy at mataas sa emission at paggamit ng enerhiya. Noong Abril mga kabombo, nagsumiti ang Pilipinas ng kauna-unahang Nationally Determined Contribution o NDC na nagtatakda ng 75% sa pagbabawas sa pag-iwas at yung emission sa 2030 bilang bahagi ng pangako nito sa Paris Agreement on Climate Change. Kinakatawan ng NDC ang layunin ng ating bansa na gawing moderno at ituloy ang low carbon at resilient development para ho sa sektor ng agrikultura, yung mga patakaran para sa mga basura, industriya, transportasyon at gayon din sa enerhiya para sa taong 2020 hanggang 2030 natin hong inaantabayanan. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy ang babala ng pag-asa sa ating mga kababayan lalo na sa mga nasa Eastern Visayas at Caraga Region. Bunsod ho ito ng shear line na nakakaapekto sa eastern section ng Southern Luzon, gayon din sa Visayas at Northern portion ng Mindanao at yung Caraga Region. May northeast monsoon o amihan din na naghahatid naman ng malamig na hangin at yan ay pangunahing nakakaapekto sa Northern at Central Luzon pati na sa Metro Manila. Ang aktibong sama ng panahon na atin hong binabantayan na tatawaging Tropical Depression Odette. Kapag ito'y nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ay namataan ho kanina sa layong 1,900 kilometers east of Mindanao. At ito ay may maximum sustained wind na 55 kilometers per hour, mas malakas kumpara kahapon na 45 kilometers per hour pa lamang. Ang gustiness nito, yung pagbugso ng hangin ay 70 kilometers per hour. Ang kanyang pagkilos ay west-northwestward direction at yan ay sa bilis na 20 kilometers per hour. Ang pagtaya ng mga eksperto mula sa Pag-asa, inaasahan ho na ito'y makakapasok sa Philippine territory o yung karagatang sakop ng ating bansa. That's 1,000 kilometers away sa ating land mass
ito sa Pilipinas, kaya tinaasahan bukas pa ho yan o kaya naman ay Miyerkules bago tuluyang lalapit sa ating bansa at makakaapekto hanggang weekend, mga kabombo, lalo na sa mga low-lying areas ng ating bansa. Sa mga oras na ito, ating balikan ang lokasyon ng Bombo Radio Cebu sa ginawang paghahanda ngayon ng pamilyang Gomez sa Miss Universe Coronation at ang Cebu LGU. Ating balikan ang report ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, no? Ito na talaga yung araw kung saan may kokoronahan ng bagong Miss Universe 2021 and hopefully that's Miss Universe Philippines 2021, Beatrice Luigi Gomez. At kaugnay dyan, no, makakasama natin ang ina mismo ni Bea na si Ma'am King Gomez. Ma'am King, anong pakiramdam nyo ngayon, ma'am, na palapit na si Bea sa corona? Nakatulog po ba kayo, Ma'am King? Good morning, Bombo. Medyo kulang po ako sa tulog ngayon. Medyo palagi inisip yung ano na yung ginagawa ni Bea. So, parang ninenervyos na rin kami lahat dito. So, yesterday po, no, o kahapon, ano pong mga preparasyon niyo para sa araw na ito, Ma'am Ping? Kahapon kasi, yung preparations namin, communicate lang sa lahat ng mga kakilala namin, sa mga kasama ni Bea, yung mga best friends niya, yung sa ng mga kaibigan niya sa NGO, sa LGU, ay yung mga teachers niya sa school. So, yun yung parang nag-uusap lang kami kung paano kami magagather lahat sa lugar. Okay, Ma'am Ping. So, Bea was making rounds online, no? Kasi ang ganda ng kanyang mythical national costume. So, bilang isang ina, nararamdaman niyo po ba na mapasok si Bea sa top 16 ngayon, Ma'am King? Yes po naman, oo naman po. Pero kung ano man yung resulta, syempre, masaya pa rin kami. Pero kampante naman ako na makakapasok nila sa top 16 naman po. Okay. So, Bombo Dennis, Bombo Jane? Nais ko munang bumati ng magandang umaga sa kakambal ba? Sa nanay ni Miss Bea, no? Si Ma'am P. Good morning po sa inyo. Okay, so ang inyo pong, kailan ho kayo huling nagkausap nitong si Miss Bea? Bilang, kumbaga, moral booster, kailangan po ito ng inyong anak sa mga panahon po na ito. So, kailan ho kayo nagkausap? Oo nga po nung huli pag-uusap ni Bea kasi kung umalis pa siya, hindi na namin siya Israel po, hindi na namin siya tinawagan. Nag-delete na lang kami ng message sa sa messenger niya na yun, ganun na, ingat siya lagi. Yun, lagi namin siyang pinagdarasal. So, hindi na namin kasi siya masyadong, kasi alam namin na hectic ng schedule niya talaga doon. So, hindi na namin siya masyadong pero alam namin naman na nakikita naman niya yung mga messages naman po namin. Hindi na lang siguro niya na nasasagot kasi hindi na siya masyadong pumapasok sa mga social media ngayon. I see. Okay. Si Bombo Jane yata may tanong. Bombo Jane? Alright, once again, good morning po, Miss Ping. Gusto ko lang po itanong, ano po ang naging pabaon ninyo kay Miss Bea sa kanyang laban ngayon sa Israel? Ang pabaon namin sa kanya, pinadalhan lang namin siya ng rosary kasi sobrang sigat na naman, dami na yung luggages. Yung maliliit lang na mga little things lang yung pinabaonan sa kanya. Yung pinaka-importante lang na yung rosary na nakikita niya palagi na kahit saan niya siya mapunta, alam niya na pinagdadasal namin siya at mahal na mahal namin siya. Okay. So, dyan ho sa inyong preparasyon, mukhang magarbo ang paghahanda ho dyan, yung setup dyan sa venue. Pwede bang ma-explain nyo kung ano yung, coordination with the LGU sa inyo pong family, Ma'am Ping? So far po, yung sa LGU kayo, yung sa CBCC, hindi kami masyadong nagko-communicate. Yung sa amin, more of sa mga NGOs, tsaka yung mga bosses niya before,
LG Mandaue, yun yung mga andito na ngayon para mag-support sa kanya. So yun, dito po kami sa Marco Polo ngayon. Ayun. Sige, maraming salamat po at siguro maya-maya makiki-update pa kami pagka nai-anunsyo na ho ang pangalan ni Bea. Ay sana talaga siya yung makapag-uwi nitong corona para madagdagan yung ating titulo para sa Pilipinas. Maraming salamat po at good morning. Welcome. Yes, Bombo Dennis, Bombo Jane, no? Yan na nga. No, very beautiful and very sexy, no? Na-intimidate ako dito, Bombo Dennis. Si Ma'am Ting Gomez, no, ang ina mismo ng ating Miss Universe Philippines 2021, Beatrice Gomez. Live mismo dito sa Marco Polo Hotel kung saan ang venue ng viewing ng Miss Universe 2021. Ito si Bombo Suzette Bacaso Rafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa lungsod at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Dagpang mga balita sa oras na ito, iniulat ng Department of Social Welfare and Development DSWD na mayroon ito mga stockpile at standby funds na nagkakalaga ng mahigit 950 million pesos. Ginawa ng ehensya ang katiyakan kasabay ito ng paghimok ng Weather Bureau ng bansa sa mga residente at travelers, lalo na sa Visayas at Mindanao, na maghanda laban sa posibleng epekto ng tropical depression. Ang report ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center ng DSWD ay nagpakita na as of December 12, ang kabuuang standby fund ng ahensya ay nasa 87.33 million pesos. Dito, 19.68 million pesos ang nakalaan bilang Quick Response Fund na makukuha sa DSWD Central Office at 67.65 million pesos naman sa field offices. Ang kagawaran ay may available na stockpiles na nagkakalaga naman ng mahigit 862 million pesos. Kabilang dito ang mahigit 424 million pesos na halaga ng non-food items at mahigit 216 million pesos naman na halaga ng iba pang food items. May kabuuang 360,097 family food packs naman na nagkakalaga ng mahigit 221 million pesos ang magagamit para yan sa pamamahagi batay sa pinakahuling ulat ng NDRO-MIC. At dadako na tayo, Bombo Jane, doon sa mga balita natin sa mga lalawigan, kaugnay pa rin dito sa mga tinututukang balita at impormasyon sa ating mga himpilan dyan sa mga probinsya, Bombo Jane. At kuha tayo ng update ngayon doon sa bahagi ng Hilagang Luzon dahil may nangyaring sagupan dyan at may sundalong na italang sugatan at matataas na kalibre ng armas yung na-recover pagkatapos ng naturang pangyayari. May update ang Bombo Radio, Tugigaraw. Na-recover ng mga otoridad ang iba't ibang matataas na kalibre ng baril at pampasabog kasama ng mga subversibong dokumento sa pinangyarihan ng enkwentro sa pagitan ng militar at NPA sa Balbalan, Kalinga. Kaugnay nito, isang sundalo naman ang sugatan sa 5 minutong naging palitan ng putok ng magkabilang panig. Matapos ang insidente ay agad namang tumakas ang mga rebelde habang patuloy ang ginagawang hot pursuit operation ng mga militar. Una rito ay nagdeklara na ang mga local officials ng Balbalan ng persona non grata laban sa mga NPA. Balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magudayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa Cagayan, Basta Radyo. Bombo! Higit 2.4 million pesos naman na halaga ng marijuana plants na recover ng otoridad. Agad sinunog. May update ang Bombo Radio Davao. Aabot sa higit 2 milyong halaga ng fully grown marijuana plants ang na-recover ng Kiblawan Municipal Police Station at iba pang mga law enforcement unit sa mabundok na bahagi ng Sitio Lamlango, Barangay Bulalsalo, Kiblawan, Davao del Sur. Ayon sa otoridad, nasa 11,500 hills ng fully grown marijuana plants na may street value na 2,400,000 pesos ang kanilang na-recover. Agad rin na isinagawa ang ceremonial burning sa mismong munisipalidad na sinaksihan naman ng mga opisyal ng Barangay Poblasyon, Kiblawan, Davao del Sur. Iniimbestiga na ngayon ng otoridad kung sino ang nagtanim ng mga marijuana, kung saan hindi na nila ito naabutan sa kasagsagan ng kanilang ginagawang operasyon. Yan ang balita mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman de la Peña nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at number 1 regional in the country, Basta Radyo. Bombo!
May naharang din na milyong halaga ng illegal na droga dyan sa may Sultan Kudarat at Maguindanao area. At ito'y hawak na ng mga otoridad. May balita si Bombo Gary Puersas. Nalambat ng mga otoridad ang isang drug dealer sa isinagawang bypass operasyon ng mga otoridad sa lalawigan ng Maguindanao. Nakilalang suspect na si Amer Ismail Alem, 32 anyos, may asawa at residente ng Purok 2, Barangay Kalanganan 2, Cotabato City. Ayon kay Maguindanao Police Provincial Director Colonel Jeben Bongkayaw na nagsagawa ng anti-illegal drugs operation ang pinagsalib na puwersa ng pulisya at Philippine Drug Enforcement Agency sa Sitio Oman, Barangay Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao. Nang iabot na ng sospek ang shabu sa PDEA asset ay doon na siya inaresto. Nakumpiska sa sospek ang 200 grams na shabu na nagkakahalaga ng 1.3 million pesos. Nakuha rin sa posisyon ni Alim ang bypass money, 2 cellphone, isang motorsiklo at 5 mga identification cards. Pinuri naman ni Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region Probar Regional Director Brigadier General Idin Ogali ang operating troops sa matanggumpay nilang operasyon. Sa ngayon ay nakapit na ang suspect sa custodial facility ng Sultan Kudarat Municipal Police Station at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Nagulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. 6 naman na drug suspect arestado sa hiwalay na operasyon doon sa lungsod ng Talisay. Mahigit 1 milyong halaga ng droga na sapat. May detalyang Star FM Cebu. Aabot sa kabuuang mahigit 1 milyong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa 2 hiwalay na bypass operation sa lungsod ng Talisay, kung saan 6 na drug suspect ang arestado. Unang naresto ang isang high-value individual na kinilalang si Cedric Macabalan, 19 anyos, at residente ng Barangay Buangan, Danao City, matapos makumpiska ang 100 gramo ng hinihinalang shabu. Ibinunyag pa ng suspect na kukuha siya ng supply ng droga mula sa isang kinilalang Muslim tambok na nakakulong ngayon sa male dormitory ng Cebu City Jail. Inihayag pa ng pulisya na makapag-dispose ito ng 100 hanggang 300 gramo ng iligal na droga kada linggo sa kalapit na lungsod ng Cebu, Talisay at iba pang parte ng lalawigan ng Cebu. Samantala, arestado ang 5 drug suspect matapos makumpiska ang 50 gramo ng hinihinalang shabu sa iwalay na bypass operation ng mga sakop ng Police Drug Enforcement Group 7 sa sitio Ilang-Ilang, Barangay San Isidro, Talisay City. Kinilala ang mga naaresto na sina May Venus Buena Cañada, 49 anyos, Noel Idanyo, 22 anyos, Nelson Alindap, 55 anyos, Ayan Cañada, 34 anyos, at Mar Manubag, 35 anyos. Nakadetain na ngayon ang mga suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, habang patuloy naman ang ginawang monitoring ng pulisya sa paglaganap ng iligal na droga sa lungsod. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Otoridad sa Kentucky tinuturing na lamang na himala kung may mga survivors na mula sa nag-collapse na building kasunod ng pananalasan ng buhawi. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. May tuturing na lamang na himala ni Kentucky Governor Andy Beshear kung may ma-rescue pa mula sa Mayfield Consumer Products Scandal Factory na sinalanta ng serye ng malakas na buhawi. Ayon sa gobernador, mahigit 1 araw na mula nang mangyari ang kalamidad, ngunit 40 out of 110 workers pa lang ang nailigtas matapos na nag-collapse ang building. Sa ngayon, nadaganan ng mga bakal at sasakyan ang bubong ng nasabing factory at pahirapan ang paghahanap sa mga posibleng natabunan ng debris. Samantala, ayon kay Bombo International Correspondent Sonia Short direkta sa Mississippi, USA, buo ang tiwala ng gobyerno ng Amerika sa rescue at sa clearing operations. Sa kabila nito, ikinababahala naman ang problema sa komunikasyon at maging ang sasakyan ng otoridad ay nasira rin. Mahigit 60,000 naman na Kentuckians ang nawala ng supply ng kuryente
sa pananalasa ng buhawi. They are hoping to save more people alive than dead. In as far as clearing operation is concerned, I could vouch that America could make it in just a matter of days. Pero ang pag-restore sa power, ang water system might take some time. Si Bombo International Correspondent Sonia Sorta. Hiyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Nakatuon ang pansin ngayon ni WBC Bantamweight World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire kaugnay ho sa makakarap na muli sana. Ito ho yung kanyang hinahangad, ang Japanese Unified Bantamweight Champion na si Naoya Inoue. Ito ang naging pahayag ho ng The Filipino Flash matapos ang matagumpay na pagdepensa ng kanyang titulo laban kay Raymart Gaballo na isa rin hong Pilipino. Pinatumba kasi nitong si Donaire si Gaballo sa loob lamang ng 4 na round kung saan natikman ito ang unang pagkatalo matapos ang wagi nitong si Donaire ay bumuhos ang mga pagbati mula sa kanyang fans at kapwa boksingero na rin. Dagdag pa ng 39 anyos na si Donaire na napag-aralan na nilang mabuti ang kahinaan ng kalaban ng tinatarget ay ang kanyang katawan. Magugunitang itinuturing ang laban ni Donaire kay Inoue bilang 2019 Fight of the Year. Kaugnay pa rin ho ng naturang malaking laban na inantabayanan noong nakalipas na panahon. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Horacio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Para sa mga subanen, Piyak Pasko Pupyag Bago Taon. Sa ating Christmas countdown, 12 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seed
and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promes. Sa Luigi Gomez ang nakasulod sa Maya Top 5 Hot Picks sa palang ni asang Missology, pero bantay na to na dugay-dugay direkta sa mga Israel. Ang ato na sa ringa coverage team diri sa Bombo News Team. Kaya syempre targetan na to na diri nga makuha ang ikalimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Sa mga balitan nasyonal,
Mga balita sa Maya Pungsod Pilipinas, naghahanda na ang COMELEC para sa pagpatigayon sa mock election sa Disyembre 29 pagkatapos ng approval sa Interagency Task Force. Di mag-coordinate man actually dari ang COMELEC sa mga YouTube para sa verification sa mga channel nga ginagamit sa mga gusto nga sa mga nag-file sa kandidatura para sa eleksyon sa Mayo 9. Sa iba na pang mga balita national, ginalantaw din ngayon na mag-appeal kung mag-file sa motion for reconsideration ang aton ng mga national officials sining ruling sa Korte Suprema angot dari banwa sa may anti-terror law. Sa balita international, mga balita sa luwasang pungsod, syempre ginabantayan naton mga development dito sa may Kentucky, kagiban pang estado sa Amerika. Kasunod sa ning paglalabay sa pila ka mga dalagko nga mga buhawi nga nagresulta diri sa kamatayon sa masobra na 80 ka mga tawo. Ginakangawaan nga maglapaw pa sa isa kagatos ang death toll. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga resource persons nga manginakaupod naton sa mga aga diri sa aton sa ning palatuntunan. Ang Department of Social Welfare and Development nagapasalig nga mayroon sa bastante nga mga food packs para sa mga residente nga malabyan sa ning bagyo Odette. Kung makasulod na gid sa may Philippine Area of Responsibility, kaya ginapahayag na sa pag-asa ang posibilidad nga makapatsaka sa tropical cyclone wind signal number 4. Ibaron na karon sa report ni Bombo Lianizil Minardo. Siyempre, ang Philippine National Police, sila binadari sa aton sa may Western Visayas, ang nagpasalig nga tiway manadari sa nga dapat nga kangawaan ang mga nag-upod diri sa mga rally kay ang activism is not a form of terrorism. Kagay ni Maniko na maabusuan ang Anti-Terrorism Law of 2020 na ginadeklarar sa Korte Suprema bilang constitutional. Magluwas gid lamang sa duwa ka mga provision sa lahi. Ibarata na karon sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Siyempre, ang aton sa nga pagpangalugayawan sa bilog nga kalibutan bilang nga kabahin sang aton nga paghibalo sa ilang mga tradisyon angot sa niya banwa sa pagsaulog sa Pasko. Amon na kamo nga pagadalon karon diri sa mayor sa Germany para nga hibalon nato na dito ang ilang mga aktibidades kung paano sila mag-celebrar sa adlaw sa Pasko with our Bombo correspondents. Kagiban pa nga mga impormasyon na mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo hanay big time. 23 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nagkasugod na ang 70th edition sa Miss Universe nga ginapatigayon dito sa may Universe Dome sa Port of Eilat sa Eilat, Israel. Ang aton sa pambato sa Pilipinas sa Beatrice Luigi Gomez ang nagatingwa nga mahatag kaga syempre ganaubran niya ginang sa ning best. Alina sa tinalikdan na pala nga sa may preliminary competition sa may swimsuit competition sa evening gown kag ang national costume ang Bakunawa. Nakita na nato na dari ang pagpasundayag ni Philippine Beatrice Luigi Gomez. Direkta sa Israel ang hadon sining coverage team, Bombo Jazz de Sus Madrigal, Bombo Zaldi Fora II, and Bombo Lianizil Minardo. Kamusta na dira, Bombo Zaldi? Okay, sige. Aha, kay ang corona tigapasa karon ni Miss Andrea Mesa asang Mexico diri sa may pageant ang ginapatigayon dito sa may South District kanani asang Israel. Bamuzal? Yes mo ba Arlene sa subong aga no ginabantayan nato ng ato naman yung kandidata sang Pilipinas para sa aton nga Miss Universe 2021 sa subong nga tining-on mo ba Arlene sa subong nagasugod na ang
coronation night, no, nagasugod ng programa alas 8 sang aga sa buong diri oras sa Pilipinas. Ang coronation night ya dito sa Eilat, Israel, Bombo Erlin, ti sa 80 ni sa tanan nga mga kandidata sa bilog nga kalibutan mo Erlin, ti magalawag ni sila sa top 16 sa mga magadaog ti sa karon na sila sa karon sa tion nga gina isa-isa na question ng mga kandidata Bumbo Erlin nga sang ilay ang mga ano pa lang danaya preliminary questions pa lang Bumbo Erlin ti sa karon na sila gani sa Colombia nang ginapamangkot Bumbo Erlin ti bulubantayan nato ng aton nga pambato sa Pilipinas. Sa tion niya nga siya naman ang malawagan kay siya na ang pamangkoton ni Steve Harvey kay nagbalik na sa Bumbo Erlin, no? Si Steve Harvey ang hambal na ganin nila Lucky Charm ko na sa Pilipinas Bumbo Erlin nga mag-host sa siniyang programa dito sa Eilat, Israel Bumbo Erlin. Okay, sige be, matian na ton na Bumbo Zald. Okay. Sige. Aha. Okay. Was something chasing you? Well, it's just some manta rays and green-eyed barracudas. Let me tell you something. With my family when I was a child, I used to swim in the sea of 7 colors in this beautiful archipelago of San Andres Island. And there's a myth. When Simon Gonzalez, a poet, died, some barracudas cry tears, blue tears, under the green moon. Isn't that beautiful? That's absolutely wonderful. I can't swim, so that meant nothing. Okay, sige. So, Colombian na ni, no? Bumbo Zald? Yes, Bumbo Erlin. Colombian na to? Bumbo Erlin, no? Te sa Colombia, nasa karon ang ginamangkot man yan ni Steve Harvey, ti ginamat-amat lang man nila isa-isa Bumbo Erlin, no? Ito niya ang mga kandidata dito sa Miss Universe pageant, ti sa karon, no, Panama ang isa naman sa mga nalawagan Bumbo Erlin, no. Panama. Ti ginabulubantayan naton Bumbo Erlin kung tudto bala sa ano madala gid man ang Pilipinas diri sa top 16 niya. So, nga mga kandidata nga makasulod na sa Miss Universe pageant kay para makasulod naman amat-amat Bumbo Erlin sa top 10 kag panubo Bumbo Erlin ang pambato naton diri sa pungsod Pilipinas Bumbo Erlin. So bali from 80 hindi na maglabay sa may top 20, no? Diretsyo na sila sa top 16. Yes, Bumbo Erlin, top 16 sila diretso, no? Ginapili nila mga konsido magadaog. Ang aton niya pambato si Beatriz Gomez, ang aton man yang mga ilabi na mga Filipino fans, no? Ginalauman gid nila ya Bumbo Erlin nga makaganar gid ilabi na gani isang preliminary rounds Bumbo Erlin nga dito sa preliminary rounds ti ang aton nga pambato sa Pilipinas ang iyang gamit nga national costume ti ang Bumbo Erlin ang ginabalantayan pa naton ang madaog nga base magdaog man Bumbo Erlin kaya makita man naton mo damo naman sa mga post sa karon na dito ya sa gingamit man yang costume sa aton nga pambato sa Pilipinas ang si Bombo Lianebe kay isolado niya gid ng Baconawa. Amo gid Bombo Erlin ti sa nanligad madumduman naton sa nakaligad nga mga pageant Bombo Erlin kalabanan niya gamit sa Pilipinas siya ti Filipiniana ti sa karon Bombo Erlin ti amo na pinasahi naman lain naman ang gingamit sa aton nga pungsod para diri sa pageant ang aton nga costume yung gamit ti amo nang Baconawa nga isa man diri sa mga mythology diri sa Pilipinas Bombo Erlin. Okay, so kabugat-bugat ni nga daan sang iya man nga ginasugsok. Pero lang tawon nato Bombo Erlin matahom gid Bombo Erlin kung iban gani nga pungsod Bombo Erlin makita naton kisa may harap nga dala nga balay mo. Yang ato nga pungsod Pilipinas sumasami sa nakaligad medyo gulugagmay lang gid man ang costume ti subong ya nagbongga man katama Bombo Erlin. Pila ni guro man naka maleta ang nagamitan nila para lang pag-transport bala sang national costume ni Beatriz Luigi Gomez. Ano na nga country subong?
Oo. Okay. Ano na nga country subong mamuzad? Bombo Erlin ang ipasa naton kay Sige. Bombo Jazz dito sa Bombo Erlin ang dugang pagid niya mga detalye sa subong yang aga Bombo Erlin. Bombo Jazz? Yes, Bombo Jazz, good morning. Bombo Erlin, kasi Aha. ako pinalaga ng mga tagpalawati. Ari na kita karon Bombo Erlin sa top 16. Ay so Aha. far, ni Madre ang nalawagan na. Una, si Miss Colombia, Valeria Ayos, at subuman si Miss France, Clemence Botino, Miss Panama, Brenda Smith, kag subuman si Puerto Rico, Michelle Colon, kag ang Singapore, si Nandita Bana. So far, Bombo Erlin, we'll be having top 16, no? From top 16 to top 5, top 10, and then top 5, and then ang aton sini nga 3 grand winners nga second runner-up, first runner-up, kag Miss Universe 2020. So sa subong Bombo Erlin, okay na ang top 5. Ang aton sini nga top 5 so far sa nasiling ko na gani, amo sanday Singapore, Puerto Rico, Panama, France, kag Colombia, Bombo Erlin. And by the way, sa mga special awards, ang Spirit of Carnival Award nagkadto sa kay Miss The Bahamas, Chantel O'Brien, ang subuman Social Impact Award nga si Chile, Antonia Figueroa, Bombo Erlin. No? So out of 80 entrants, no, ari diri ang aton siniiya nga ginapabugalgid ang 26 years old nga Cebuana beauty nga si Beatrice Luigi Gallarde Gomez, and I think this is for the very first time no may ara kita sang LGBTQ member no nga nakasulod abi sa sining prestiyoso nga beauty pageant every year ang Miss Universe Bombo Erlin. Okay, so bali ang 5 nga una na lawag Bombo Jazz. Ano na sila man kay sa kinandan, di ba lagi na tunga-tunga sila no per mga continents. Oo, gani Bombo Erlin aton subong i-check ko na asa diin inis na I think Bombo Erlin no sa ang first nato ang kay ara si Miss Colombia, si Miss France no, Panama, Puerto Rico, Singapore. So you mambal naton Bombo Erlin no the combination ini ang aton siniiya nga selection of participants sa Bombo Erlin no kag ang first 5 abi sa top 16 Bombo Erlin. Okay, so 11 na lang ginahulatan naton. Yes, Bombo Erlin no. So ang ano naton kaya sa karon no may pila man sila ka mga ginapanigayon subayon sa aton siniiya nga Miss Universe Beauty Pageant 2021 Bombo Erlin. Okay, so Colombia, France, Panama, Puerto Rico, and then Singapore. Yes. Sunod na sila sa may top 16. We are still waiting sa 11 ka mga nabilin. Yes, Bombo Erlin. Bombo Jazz. Yes, Bombo Erlin. Na syempre, tiyari gandari ang aton nga pambato Beatrice Luigi Gomez. Yes. Katahom gid sa iya Bombo Erlin no. Grabe, especially ang sa mga preliminaries, isa siya sa mga top picks Bombo Erlin mo. Is because ang iya siniya nga especially sa bansang costume naton, ang national costume niya abi nga amo ini ang bakunawa Bombo Erlin. Grabe ang iya exuding that kind of beauty no kung sa diin native gid sa aton ining ginatuwag bala nga bakunawa Bombo Erlin. Okay, sige. Balikan ta kada karon, balikan nako kamo karon na dugay-dugay para sa dugang nga diri nga mga candidates nga nakasulod sa may top 16 na Bombo Jazz. Yes, go ahead Bombo Erlin. Okay. Standby lang kami dire. Sige, maraming salamat kanday Bombo Jazz de Jesus Madrigal and Bombo Zaldi Foro II. Atawato sila sa may Ilata, Israel para dahil sa pag-cover naton at sang Miss Universe 2021. Sa liwata sila na sa may top 16 sa naya Miss Colombia, Valeria Ayos, France, Clemence Botino, and then sa Panama, si Brenda Smith, Puerto Rico, Michelle Colon, and then Singapore, si Nandita Bana.
So, ginaulat naton na diri ang 11 kay banda pa nga mga candidates nga nakasulod man sa may top 16 sang Miss Universe 2021. Actually, kay nasang gagahon na may report diri nga nag-leak bala ang listahan sa mga nakasulod sa may top 16 pero tigin na panginwala man sa Miss Universe organization nga ini siya ang matuod o kanamo na gid ni ang nakasulod diri sa may top 16. Kaya diri sa ilang list nga nag-leak lang ni, nag-leak kuno allegedly, we have Belgium, Bolivia, Chile, Colombia, France, India, Kenya, Mauritius, Namibia, Panama, Paraguay, Puerto Rico, Spain, the Bahamas, United States, and then ang Vietnam. Kon tuwad man gid ni do medyo na pula paslawan nagkatadre but this is just a fake news. So naman sa ginapagwa nga data kag statement asang Miss Universe organization. So bantayan na to na kaya may 11 pa kay bandang nga mga countries nga nalakip diri sa may nga natalan na nga iga-announce para sa may top 16 sang Miss Universe 2021. Kamusta na da, Mamuzad? Yes. Babalian? Yes, sige. Bomber ti sa karon padayon pa man ginahulat ti wala pa man sa karon nagbalik gid no ang ilagid yang announcement sang dugang pagid nya mga gadaog naton Bombo Erlin ti amo tayan naton. Lima pa lang gid sa karon Bombo Erlin ang Colombia, France, Panama, Puerto Rico kag Singapore pagid lang Bombo Erlin ti hulat-hulaton pa naton Bombo Erlin no sa 11 pa nga nabilin kung sa diri bala madala ng aton nga pambato sa Pilipinas sa aton nga diri sa paindis-indis sa mga kandidata sa bilog nga kalibutan sa Miss Universe Pageant 2021 Bombo Erlin. Okay, ang bugal naton man na diri sa mga judges, syempre ang Filipino actress and model Marian Rivera. Mamuzad. So mga upodan niya sa may selection committee? Sa selection committee Bombo Erlin, ti kalakit dira no ang bata mismo sang dira sang aton nga host ni Steve Harvey. Ti ang bata niya nga si Lori Harvey nga dayaw gid gani ni Bombo Erlin kagina sang pag-announcement pa lang. Kasubong man ang Brazilian model nga si Adriana Lima, ang Puerto Rican actress nga si Ada Marie Lopez, si Miss Universe 2016 gikan sa France nga si Iris Mittener, kag si Indian actress kag Miss Universe India 2015 nga si Urvashi Rautela, si ang aton syempre diri sa Pilipinas, Filipino actress and model nga si Marian Rivera Bombo Erlin, ang American actress nga si Rena Sofer, ang American television presenter nga si Miss USA 2019 nga si Chisley Christ, kag ang Miss Universe 1976 gikan sa Israel nga si Rena Moore Bombo Erlin. Makita man naton gani isa na nakaligad gin pasaot pa ni Marian Rivera si Urvashi Rautela nga katupad niya mismo Bombo Erlin diri sa pag-judge sa kompetisyon. Miss Universe India 2015 man ni siya gali, no? Miss Universe India 2015 man ni siya Bombo Erlin ti muna sila sa karon ang nagapanguna gid no sa mga judges nga magapili gid sa mga tagdaog diri sa Miss Universe pageant Bombo Erlin. Okay, sige, balikan na ko kamo karon na dugay-dugay. Thank you gid, Mamuzad. Maraming salamat mo ba Erlin sa mga kabombo naton. Standby lang kita para sa dugang pang update diri sa Miss Universe 2021 gikan diri sa newsroom Momo Zaldi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Maraming salamat kaya Bombo Zaldi for the second. Sige, kaya sugod na palangga iniyabanwa, 5 na ka mga candidates sa nakasunod sa may top 16 sang Miss Universe 2021. Direkta dito sa may Ilat sa United sa may Israel Banwa sa may South District sang Israel. Sige, samtang wala pa ang aton na siniyang ginabantayan na sa may Miss Universe. Okay. Sige.
kay parang mapasulod na nato, di ba nato sa mga obligasyon na subong nga aga para sa may Miss Universe 2021. Okay. Sige. Bambo Jazz? Yes. Bambo Jazz? Yes. Okay. Okay. Yes, Bumbo Erlin? Okay na. Sige, continue. Yes, Bumbo Erlin. May ara kita so far, may nagdugang sa top, para sa top 15, no? Aside from the first 5, nga the Bahamas, Singapore, Puerto Rico, Panama, kag Japan. Nalawagan naman, Bumbo Erlin, si Emma Collingbridge, nga taga Great Britain. No? Kag subuman, si Clemence Botino sang France, kag subuman si Valeria Ayos sang Colombia. No? Botsilingon, may ara na kita karon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No? The Bahamas, Chantel O'Brien. Miss Singapore, Nandita Banda. Puerto Rico, Michelle Colon. Panama, Brenda Smith. Japan, si Juri Watanabe. Great Britain, Emma Collingbridge. France, Clemence Botino. Kag si Miss Colombia, Valeria Ayos, Bumbo Erlin. Okay, so 10 na tanan, Bambo Jazz? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, it's 8. Okay. 8 pa lang, Bumbo Erlin, no? So, medyo diri kita, naghawat-hawat na kita. Kada sigla nga, so from 80 minus 16, so 64 gid ang mataktak sa ila. Yes, Bumbo Erlin. No? So far, 8 ang nalawagan na. Ara na, Bumbo Erlin, si Miss USA, Elle Smith. Isa sa mga favorite early picks, Abi. No? Bumbo Erlin, si Miss USA, Elle Smith. Okay, so 9 na and pila na lang? 7 na lang, Bambo Jazz? Yes, 7 more ang pagalawagon para sa aton sininga top 16. Okay, sa liwat, Colombia, we have France, Great Britain, India, Japan, Panama, Puerto Rico, Singapore, the Bahamas, and the United States of America. Sige lang po, Borlin, kay may ara pa man kita yan nabilin sa top 16, ang mga Filipinos dira naton ang aton siniiya nga mga kasimanwa. Sige lang kay damo pa. Base pa lang no ang aton siniiya nga si Miss Beatrice Luigi Gallarde Gomez no from Cebu ang makasulod sa top 16. Kay daw amo ini subong ang ginalantaw sa leaderboard bala Bumbo Erlin no. Isa siya sa mga nabutang sa top 16, no? So, kabay pa makasulod siya, Bumbo Erlin. Actually, sa may mga hot picks sa bala, nakasulod na siya sa may top 5. Kada mo man sa mga utod naton ng mga Pinoy, at tugid dito mismo sa may venue, Bambo Jazz. Yes, Bumbo Erlin, grabe gid ang suporta, no? In fact, may ara gid dyan nagkadto dito despite of the pandemic, no? Sa dito sa Ilaya, sa Israel, no? Sa Gyapon. Dayon ang ining pinaka-prestyoso nga beauty pageant sa bugos nga universo, no? Hindi lamang sa bugos nga kalibutan, kundi bugos nga universe, Bumbo Erlin. That is why it is called the Miss Universe. It's because of the prestige, no? Nga number 1 gini niya, Bumbo Erlin, no? Sa mga beauty pageant sa bugos nga kalibutan. Okay, sige. Balikan na takada, Bambo Jazz. Si Bumbo Zaldi, may ara siya sa idugang. Bumbo Zaldi? Bambo Zald? Sa karon mo ba early no, wala pa man gid kita sa dugang pa nga update, stable bantayan pa nato no basi madugangan sa 7 ka nabilin nga makasulod gid man ang aton nga pambato sang Pilipinas nga ginahulat-hulat gid makahalawat-hawat para sa mga Filipino fans ilabi na kadamuan gid Bumbo Erlin tuman gid kadamo sa mga fans sang pageant diriya sa Pilipinas, Bumbo Erlin. Amo gid nga ganabantayan na naton nagligad ato sa may preliminary competition Fiery Red ang evening gown no ni Beatrice. Namo gid Bumbo Erlin kaya magluwas dira Bumbo Erlin no madamo man sa mga kandidata dira sa Miss Universe pageant nga ginpabayuan sa mga Filipino designer man Bumbo Erlin ti magluwas sa aton nga candidate. May ara pagid nga mga representante ang Pilipinas pinaagi sa mga costumes man sa mga ginasuksok sa mga kandidata.
Si Miss Kirsten Regalado, nagligad, nagpagaman siya sa video. Ang Miss Iceland, siya nag-obra asang iyang national costume. So, wani ginabalabantayan nato na because hindi lamang sa Pilipinas kilala ang mga fashion designers naton, but internationally, karamo na sa mga nagasakdag sa ila. So, 2, 4, 6, 8, 10 pa lang gyapon, no? Bamozald. Bumorlin, no? Sa top 16. Top, pulo pa lang gihapon mo early na nadugang si Colombia, France, Great Britain, India, Japan, Panama, Puerto Rico, Singapore, The Bahamas, kag United States. Bumbo Erlin, tipito na lang. Anom na lang gali ang nabilin Bumbo Erlin. Sige, balikan ta kada karon. Thank you, Ged, Bumbo Zald. Okay, sige, maraming salamat kaya Bumbo Zaldi for the second. Kaya ang nakasulod, we have Colombia, France, Great Britain, India, Japan, Panama, Puerto Rico, Singapore, The Bahamas, and then United States of America. Kinabantayan natin ano man na lang agida ka mga candidates. Kaya from top 16, magpili na lang dayon sa top 10. May ano, mga mataktakan na naman. And then top 5, dari sa may top 5, dari na mapili sang Miss Universe, first runner-up, and then ang second runner-up. Unlike sang edisyon to balanga sa may Thailand sang 2018 nga nagadaog si Catriona Gray. Tatlo na lang gito sila ang nabilin. But ginabantayan na nato na kung ano ang mga paagi bala para nga makapili sang masunod or sang Miss Universe 2021. 45 minutos sa nakaligad sa dakna nga alas 8 sa aga. Pagbalikan naton ang ato na sugpon adre sa may Miss Universe 2021. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Standard time, 50 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Siyempre, ginabantayan nato ng Miss Universe 2021 sa Mailata, Israel. Bombo Jazz. Kamusta na daw, Bombo Jazz? Yes, Bombo Erlin, no? Out of 16, no? 3 na lang Bombo Erlin ang kulang. Oh. No? Ara na si Miss Philippines? Yes, Bombo Erlin, ara na si Miss Philippines! Aha, yay! Ara na? Ara na si Miss Philippines, yes! Bombo Erlin, no? 14 na kabilog ang nalawagan. Okay. Miss Philippines, Miss Aruba, Miss Colombia, Miss France, Miss Great Britain, Miss India, Miss Japan, Miss Panama, Miss Paraguay, Puerto Rico, Singapore, the Bahamas, United States, kag Vietnam. Te, sala gito galing nagwa kag hinaing listahan na ko no sang top 16 kay dito kay naway dito nga Pilipinas. But sulod na kita, Bombo Jazz sa may top 16. Yes, Bombo Erlin, no? Duha na lang ang ano, ipasulod tabi Bombolito, no? Ang aton siniiyang may ara kita dali lang gid. Ang question and answer ni Steve Harvey sa aton sini Miss Philippines. So grabe ang aton sining Philippine flag nagawagayway sa audience. Nataon naton Bombo Erlin kay gina-interview na siya subong ni Steve Harvey, si Beatrice Luigi Gallardo Gomez. Okay, sige. I got it on my 23rd birthday.
Okay. Last two. Belgium. I love Belgium. Venezuela. Okay, sige. Babo Jazz. Yes, Bombo Erlin. So, grabe ang cheer man na dito, no? Magwasabi sa mga nagabantay man na diri, ang Okay. mga non-Filipinos. Wala, damo, gidya mga Pinoy dito sa sulod. Gani, Bombo Erlin, no? Daw hindi mapatian. Ang paglawag sa kay Miss Philippines is because of the audience, no? Kalabanan dito kadaan kadamo dito sa mga Pinoy man sa Israel kang iban pag nagkalalad to dito Bombo Erlin. By the way, may ana na makita dugang right after sa kay Miss Philippines ana si Miss Venezuela. Okay. Luiseth Materan Bombo Erlin. So pila na Bombo Zalde kabilog? We have 14 ano or 15? 15 na 15 kabilog, na. no? Okay? So we have one more to go. No kag pagalawago na aton siniiyang next nga last but not the least no nga makasulod sa top 16. May idugang si Bombo Zalde. Bombo Zalde, come in. Okay, Bombo Zald. Yes, Bombo Erlin, na kompleto na Bombo Erlin ang top 16 nga nakasulod ang pinakaulihi si South Africa Bombo Erlin ang muna na nadalagid na Pilipinas. Nga pamatud-an yun natin Bombo Erlin nga sala ang nag-leak to bala Bombo Erlin. Correct. Nga listahan kuno sa top 16 nga makasulod nadalang mga aton nga pambato sa Pilipinas si Beatriz Gomez sa mga candidate niya sa top 16 magahulat naman kita sa top 10 ni Bombo Erlin. Iliwat nato no ang mga pungsod nga nadala kayong ako na mga kandidata dito ya sa Arubia si Cecily Zimmerman, sa Colombia si Valeria Ayos, sa France si Clemence Butino, sa Great Britain si Emma Colendredge, sa India si Harnaz Sando, sa Japan si Jori Watanabe, sa Panama si Brenda Smith, si Paraguay si Nadia Ferreira, sa Pilipinas si Beatriz Gomez, sa Puerto Rico si Michelle Colon, sa Singapore si Nandita Bana, sa Bahamas si Chantel O'Brien, sa United States si Elle Smith, kag sa Venezuela si Luiseth Materan, kag sa Vietnam si Nguyen Hoi Kim Doyen Bombo Erlin. Okay, sige, batian namin naton si paggalawag diri Bombo Zald kay Beatriz Gomez. Okay, sige, mamulits. Okay, ang paggalawag sa aton na sining pambato asang Pilipinas para I wear on my sleeve. It actually means rebirth and new beginnings. So this is a cherry blossom. I got it on my 23rd birthday, and I got it to celebrate my womanhood. Thank you. Okay, sige. Babuzad. Yes, Bombo Erlin, hatiyan mo na sa karon ng sige, batian naton na dahil lang Next round is Philippines. Ang kabahin na sa paggalawag kay Beatriz Luigi Gomez. We're supposed to be in Israel. We're in Israel. This is Israel. Hey! This is Israel. Congratulations. Thank you, Steve. Well, not that it matters, but here's your question. You have a tattoo with a special meaning. Tell us about it. So the tattoo that you are talking about is the one that I wear on my sleeve. It actually means rebirth and new beginnings. So this is a cherry blossom. I got it on my 23rd birthday, and I got it to celebrate my womanhood. Thank you. Thank you.
Okay. Sige. Si Steve Harvey. Grabe man ang sunlog ni Steve Harvey kay Beatrice, no? Bomozald. Balikan na to na di ka na malipatan ni Harvey yung Pilipinas. Nga ato sang time nga nagdawag si Pia Words back. Lain tong iyan na nalawag. Dito na to nagasugod ang terminal lang basta makaistorya niya na bilang kandidata sang Pilipinas. Nahamot gid ang American host. Amo gani mo Berlin, amo na gani kinakabig man siya sa Pilipinas nga lucky charm mo Berlin kay pagka si Steve Harvey kun kay isa ti daw ka ano gid man to no pero may daw kalabanan gid nagadaog man ang aton nga mga kandidato sa Pilipinas di sa karon mabatian naton mo Berlin no sa hinugway ba hinugyaw bala sa mga nagalantaw. Do nagapamatuod gid nga madamo gid sa mga Filipino fans nga nagpadulong dito sa Eilat, Israel para maglantaw mo Berlin. Correct. Sa kay Pia Words back, si Harvey man to. Sa kay Catriona Gray dito sa Thailand, si Harvey man to, Bombozald. Di ka ba'y patuod nga mayaran sang lucky charm madra kay Harvey, no? Namo gani mo Berlin sa nakaliga gani mo Berlin di kay hindi siya ang nag-host damot nga mga Filipino fans ang nagareklamo tani ko na si Steve Harvey lang kay si Steve Harvey nakabig na nila nga lucky charms ang Pilipinas mo Berlin. Pero ang ato niya nga kandidata na kay balo kitang ginobra niya ginang best niya para nga madala ang pangalan sa Pilipinas. So, sa liwata, marikap mo, Abe Bomozald, ang top 16. Sa liwat mo Berlin, no, ang mga nadala sa top 15, top 16, amo ni mga pungsod Aruba, Colombia, France, Great Britain, India, Japan, Panama, Paraguay, Philippines, Puerto Rico, Singapore, South Africa, the Bahamas, United States, Venezuela, kag Vietnam mo Berlin. Okay, sige. Thank you, Ged. Bomozald, balikan ta kada dugay-dugay. Maraming salamat kaya Bomozald for the second. Ang top 16 sa liwat sulod ang Pilipinas. Bombo Breaking News. Halina din sa may top 16 may mataktak kadra sa ilang anom. So, magapili naman na sa top 10 din sa may Miss Universe 2021. Impunto alas 9 na sa aga. Balikan na nato ng ato sa special coverage dari sa may Miss Universe 2021 dito sa may Eilat, Israel. Ang Eilat medyo layo ni siya sa may Tel Aviv which is the capital of Israel, and subong tingin naman Jerusalem na naman. So ang Eilat is southernmost city na ni. Meron sang population na jutay lang mga tao dito. That is 52,299. Sunod dari sa may latest ang census ang ilang population. That is a BC port and a popular resort sa may northern tip of the Red Sea. Makita ninyo sa mga litrato ni Miss Mariana Rivera bala, ang Pinay actress and isa sa mga judges dito sa may Miss Universe. So makita mo lang gid is puro mga resorts and mga buildings bala sa may higada sang dagat because ang Eilat ang ani is kilala gini para sa mga turista sa mga popular nilang mga resort. The city is considered a tourist destination for domestic and international tourists heading to Israel. 1 minuto na ang nakaligada sa takna ng alas 9 sa aga. Pagbalikan na to na diri kita sa may top 10 sa Miss Universe. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Ginbayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
Sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para maging matindo. Number 1 Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalagad sa Momohanay Big Time. Siyempre nga ito ng pagbantaya dito sa may Miss Universe 2021 Coronation Night. Kay actually kagahon ni dito sa Ila, but ginasanto ang time sa broadcast sa mga Estados Unidos. Sige, kamusta na da, Mamuzalde. Yes, Bombo Early, notice sa karon na timing gid na ang pagpasulod mo sa akon nga nagarampa na sa karon ang aton nga pambato sa Pilipinas. Si Miss Beatriz Luigi Gomez sa swimsuit naman Bombo Early nga competition sang pageant ya Bombo Early sa karon nagapaindis-indis ang 16 ni nga nagdaog nga nalawagan sa diri sa ilang swimsuit competition naman Bombo Early sa subong naman niya aga ti amo man ang ginabalog bantayan sa aton nga mga pumuluyo dugay-dugay maglawag naman sang top 10 nga masunod nga mga tagdaog Bombo Early para mabala naton kung base dagi na pangabay gid sang kadamaan nga makasulod gihapon ang aton nga pambato sa Pilipinas na Berlin.
ano ang color subong sang ilang two-piece ni no, Pabuzad? Two-piece Two-piece. mo Erlin, ti ang aton nga pambato sa Pilipinas, color red, so ang iya yung swimsuit nga gingamit Bumbo Erlin. Ti biskan gani sa mga makita man nato na sa mga naga-live bala sa social media, kalabanan ng iban ti wala sang ano ba authority bala Bumbo Erlin, ti damo sa nagaka-black. Pero makita gid naton kalabanan gid Bumbo Erlin sa mga naga-comments, Pinoy gid ang makita nga mga Philippine fans pag-abot niya sa Miss Universe pageant Bumbo Erlin, hindi gid basta-basta. Correct. Kay si Miss Luigi, abiyam mo isa sa mga edge niya man, kay kataas bala, kataas ang babayi. Namugid Bumbo Erlin, ti syempre magluwas dira, ti madamo pagid sa ginalantaw man ang ato niya mga judges, nga mga basihan gidya para makilala gid bala nga mga mapasidunggan, makurunahan gid kung sino man ang deserving gid dira sa Miss Universe 2021 crown Bumbo Erlin. Okay. So, and then after sini, dira na ang top 10, no? Abamuzald. Yes, Bumbo Erlin, tiyan mo na lang sa sunod nato naman nga bantayan ang top 10. Kung sino ihandere sa DC6 ka mga contenders, ang mabilin sa top 10, top 5, tugtubya sa makuha ng second runner-up, first runner-up, kag ang koronahan niya Miss Universe 2020.